Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, no, kay ti kalakip ini sa mga programa man, no, sa diri sang aton sining administrasyon. Kung sang sining administrasyon ni President Bongbong Marcos with regards siya sa sining pagtukod, no, dala sa iya sining proyekto, no, ang under sa Mega Bridge program, 12 bridges nga nagalaba sang more or less mga 90 kilometers will be constructed connecting the islands and areas separated by waters. No? So, ang program includes sa Bataan Cavite Interlink Bridge, ang Panay Guimaras Negros Island Bridges, no? It's spanning may 32 kilometers ang Samal Island Davao City Connector Bridge. No? Sa ato sa Riga Bacabombo, isiling na diri as of June, no? June 2023. As of June 2023, no, so diri ginapahayag nga ti naka-construct na kag naka-maintain sa kag naka-upgrade, no, sang more than 4,000 kilometers sa mga dalan kag 500 bridges across the country. Ang crucial airport kag port development projects across the country have been completed, including sang Cebu's Pier 88 Smart Port kag ang new passenger terminal building sa Clark Airport, no, kag sa Port of Calapan. May mga several railway projects naman siya, no? Total length of 1,000 kilometers. Notably, the Southern League of North-South Commuter Railway System is now in a full swing. Now, in a few years, travel from Pampanga to Laguna will be reduced from 4 hours to just 2. Sabi, no? So, amo ni siya, no? So, mangin topiko nato ni karon upon sa kay Sir Frank Carbon diri sa ato sa ring pangalagad diri man sa aton sining palatuntunan kag of course, no, ang ginapabugal naman nga ang aton sining GDP growth, no, kag syempre ang inflation, no, inflation kuno ti napadubo na naton, no, ang aton sining inflation rate, no, naton diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Do kanami man pamatian magumuna, no kun masiling ka nagdubo nang ang ang inflation rate naton nagdubo na, pero ti ang pamangkot pagdubo sang pagdubo sa inflation rate manubo mabalayan ang manubo mabalayan ang mga presyo sa balaklon kay ko taas aton sa inflation rate, no, nagtaas man ang presyo sa mga produktong petrolyo. So posibilidad nga magataas man ang mga presyo sa mabalaklon. So napanubo by 5.4% sang Hulyo gikan sa 6.1% sang Mayo. Pagsugod gani gani daw 7% gani gani mo. O rasa nabot gani sa peak to nga 8.7%. No? So although napanubo nato ng last April 4.9, but at least 4.9 pero subong July 5.4, no? So nubo man na kuno Japon. Para sa ato sa Liga Presidente. So apisar kuno nga may mga kabudlayan pero nagapakita nga nag-transform ang aton sa ekonomiya. Ang pagdubo sa inflation rate, no, siling gani sang iban, nya daw ay tanin na batsagan ang para sa mga aton abi nga mga utod nga motorcycle drivers, mga utod ta nga mga remedyo general, nabatsagan bala nila di nga nagdubo ang inflation rate. Hindi man ni siling mabatsagan gid nila kay ang presyo sa gihapon, no, daway man sa magdubo o pagtaas mo lagi na iya ti inflation nubo la na iya, no, pero ang presyo naton sa mga balaklon amo Japon. Ang value sa kwarta ti taas man Japon. Di ba? Kag ang aton siling gross domestic product kuno, sinong nakabenepisyo sa gross domestic product ang nakabenepisyo ti siyempre mga negosyante lang ya kuno, kay ti why man iya nagabenepisyo kuno ang mga common tao, which is correct man, no, para man sa bay sa ato sa ring makukita ang maglantaw sini. Pero ti sorohan tala na karon kag syempre ang employment rate kuno nagnubo naman iya makabanan ang employment rate, no, or nagtaas, no, ang employment rate makin mo 97% kuno. Ang pagtaas ang inflation rate, no, diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas, tiambot kon
makupormihan ini karon sang mga utod naton nga ara sa bahin sa libur sektor. Diba? No? So, pod sa kay Sir Winnie Sancho, may kopod naman ni sa karon sa bahin sa sining pagpahayag gati ang employment rate, no? Nga nagsaka kuno sa 95.7% to be exact. Ano merong gaginhambal sa ato presidente kahapon. So, klaro kuno ini nga proof sang improvement, no? From the severe employment nga gina-experiencean during sa height sang pandemic, no? At the height sang pandemic, the employment then was at low was at a low of 82.4%. Grabe. No, sige. No, sa balon naton karon sa ato sa ring mga kabombo. Kag syempre, no, ti amo ning hindi kuan sa una yang zona mabatian man ning matinaga, no, sa pag kuan niya pag end sa iya zona, no. So may mga 12 priority bills man sa, no, nga ginapangagaw papasar sa Kongreso balon ta na karon, no, kung ano ina ipatpat naton. To siling na rin sa last portion sa ring zona, no. With this in my heart, I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Hambal ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sige, dugangan nato na ninakuran, no? Kahit may mga kuha kita, reaksyon sa mga bisita naton. Subong agad rin man sa ato sa ring pagpanaga. Nagabubo, Japon ang ulan sa palibot sa syudad sa Bacolod. Dalong-alaw kita sa mga motoristata kay makuan kita, no? Patigayon sa siring pagkuha, no? Sa pinakaligtas nga lakat sa panahon, no? Kag siyempre preparasyon man sa syudad sa Bacolod. Sige, no? So oras sa Bombo Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton, dugang ang mga detalye sa babalita. Interviews naton din sa ato sa ring palatuntunan. Pagkatapos, kita mang sini. Stand by. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Sa aton sa nga pagpalag sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos sa kaligas sa tak ng alas 8 sa aga. Sa aton sa nga panatuntanan diri sa Bombo Hanay Big Time. Sige, unahan tabi to no, ng aton sa Vice Alcalde sa syudad sa Bacolod Vice Mayor Elcid Familiara. Balon taman ang yasaring overall nga assessment na ni siguro no. Sabahin sang saring natapos no, State of the Nation address. No, sang ato siling presidente, no? Sa reaksyon nga isang halos kadaman, siling nati nabatian taraman ang panibag-o nga mga promesa. No? Panibago nga mga promesa sa siling administrasyon. Ti amo na siya, no? Ang isa sa mga ginaobserbahan naton every time, no, nga tapos no ang ining SONA, no? So SONA every 4th Monday of July. Magakitanay naman ang presidente, no? Kang pungsod Pilipino mga House of Representatives, kaya kita mati naman kita sa next SONA sa parabuton, no? Nga
kuha naman, 2024. July naman sa gyapon, last Monday. Sige, no, sa ibalaw naton, welcome ta diri sa Bahinsang. Ato sa kapagpalagad, we have Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa siyudad sa Bacolod. Vice, mayong aga si imo. Si Bombo Ponce nila, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Ponce, mayong aga sa imo listeners and tumalanaw sa Facebook Live. Yes, bye. Salamat gid no sa sining tinuon. So anyway, I know nga nakatutok ka man no sa State of the Nation address kahapon ni President Bongbong Marcos no. So rabesti anong imong mga assessment with regards sa sining gin plaster nga natapos sina nga maprograma o nasugura na ang iban i-implementar pa lang sa remaining 5 years niya sa iyang termino, Vice. Wala ko kalantaw, layo Bombo Ponce, only that nga pagpuli ko na sa iko station ng lantaw kagabi. And that, ang iya State of the Nation address, isa ka komprensibo na pag-report sa pumuluyo sa sitwasyon sa aton nasyon. Kung nadumduman naton after sang iya pagdaog, well, may ara siya nga plastar sa publiko ang term goal or iya priorities or programa. Magsiling ka Bombo Ponce nga term goal, anong inakatuig? Hindi pwede masolbar sa isa ka adlaw, sa isa ka semana, isa ka bulan, or even tinuig. No? So, ang iya persona na focus ato sa ekonomiya, health, food security. No? Appoint siya ganing iya kaugalingon as Secretary of Agriculture. No? Kay gusto siya ang madiriher sang direksyon sa programa ya sa food security. And nadumduman na to, nagpromesa siya ganit na tingwaan nga mapanubo ang presyo sang bugas 20 pesos, tub-tub 30 pesos kada kilo, Bombo Ponce. Pagtapos iya termino ang aton nasyon mangin middle income country, status ang pumuluyo naton mangin middle income, and ang kapigaduhon no panubuon sa single digit kabalo ka sa aton statistics 18 milyones or 18.1%, labot na 20 milyones ang aton pumuluyo nga gapangabuhi sa below poverty line no napigado. Tapos may patindugon nga specialty hospitals sa mga key areas, Bombo Ponce, no? And that only that ngati ang pagpungko ni BBM President Bongbong Marcos post-pandemic. May krisis kita sa health crisis sa diin nagtuga ini isang economic crisis, no? May nagduga nga 2.3 million kapumuluyo nga nagpamigado. So kahapon ang komprensibo nga report niya base sa datos, which is very good. Kung diin na kita subong, kag ngano pang aton hilikoton para malabot naton ang iya mahandog, no? So mentionar ang parte sa ekonomiya, mentionar niya Bombo Ponce nga increasean na gani ang hemodialysis PhilHealth subsidy from 144 sessions to 156 sessions kada tuig. Sobra in tatlo ka beses kada semana. He also made mention nga dayon gid ang construction sang bridge connecting Negros and Panay. And
in other areas man mentionarya ang infrastructure projects, continuing infrastructure projects. Gin-mentionar man ang pundo nga ihatag sa agrikultura and fisheries naton para sa food security. So tanan covered bumbo ponds para sa akon. Only that nga tikon tag-isa-isaon tana daw malawig. Only that nga ang aton pumuluyo gusto nila mabatyagan dayon wala ang pag-asinso no nga puwerte na iya kabudlay bumbo ponds. So amo ina ang mga iya ilikoton na he also made mention na i-review ang NGCP no. So sa iya antes matapos ang iya term may power may nagakaigo or sufficient stable na power, elektrisidad sa bilog nga nasyon. May ara man gin-mentionar nga ginayo sa Kongreso nga magpasar sang mga layi na makabulig or mag-stabilize, makahatag sa sufficient or nagakaigo nga tubig no sa aton pumuluyo bumbo ponds. So more or less I'm very satisfied. Ako ya personal satisfied ako sa report ng aton presidente bumbo ponds. All right, no? So ti amo na siya ti kumbaga ti pasado sa imo nga level Vice. Yes, kami ang aton pagsulbar sang problema may ara immediate. Nga pwede mo yan masulbar immediately gilayon, no? May ara short term, may ara mid-term, and may ara long term. So may mga long term solution sa problema, may immediate, may short term, amo ina bumbo ponds, no? Only that nga suliton tang tao gusto nila immediately ara dayon, which is budlay katama. Kumbaga ti ara pa lang sa unang lintang sang hagdanan no. So malawig-lawig pa ang 5 ka tuig. So we'll see no kung matuman nya magid ini no kay ti do ka premature pa manggid no ka mag-judge kita sa iya pero nakitaan man naton ang pagpaninguha niya no bilang presidente ni nabot silingon nga gapungko la sa to sa Malacañang kabadayon sa gapalibog sang mga kinahanglanon nato especially ang mga basic needs gid bala nato no Vice. Correct na bumbo ponds and dapat may ara convergence sang kung bala naga-align or naga-jibe ang programa sang nasyonal, lokal, kag barangay. So, i-involve mo kid yung local government units, i-involve mong barangay sa imo programa nga isa lang black direction. Ang tawag nila one direction. Hindi pwede nga lain to yung programa sang isa kag isa. So dapat bululigan para dasig malabot ang imo tinutuyo. All right, sige. So katuan ko lang no kadali ining siyempre no mga pagpanawagan niya scrupulous law enforcers sa kampanya against sa illegal nga droga no involved in the highly nefarious drug trade that been exposed nga gusto niya magbaton no sa mga resignations and sa mga political officials man no sa gobyerno Vice. So lain nga approach ni Subong ang iya nga kampanya against sa illegal nga droga. Anong comment mo dire? Well, community based ang iya approach. So very difficult man bumbo ponds kay pangitaon mo na yung root cause as to why ang tao nag-committer krimen mo. Nga nagbaligya siya droga nung mga sirkumstansya. Nga dira gid siya ang iya pangabuhian dira. So balikan mo ang kapigaduhon. Nga pigadong tao kay wala siya obra. Nga wala siya obra, hindi siya qualified. So community based dapat kalabanan bumbo ponds nga na tagaan bala parol. Nga mga drug-related cases sa aton jail management. Plea bargaining?
ang plea bargaining, 90% sila nagbalik sa pagbaligya sa droga. Tungod sa ginatawag nga survival mo. Wala ka kanon, magutman ka, kita mong bata mo, 2 na kadlaw hindi kakaon, 3, 4, mapatay na. So makumiter ka, mahimo ka sang bagay nga violation or makumiter ikaw sang krimen tungod sa ginatawag nga survival. So ang iya programang community-based, paano ta ina malabuot? Paano naton ina ma-implementar? So isa ina kabagay nga budlay moon pero doable, no? So bantayan naton ang mga developments parte dira Bombo Ponds as to sa imo yagin mention nga mga law enforcement naton nga hindi wala naghimo isang Mayo, wala sunod sa ilang mandato, pidugay na iyang nga gina-implementar sa atong gobyerno. Wala lang galing mangisog kung magpasa resignation? Ati mo na siya ang option mo instead nga pa kaso, to better resign na lang. Parang may kwaon ka pa. No? O ibang galing kung wala kang sala, if you feel na wala kaya sala, why resign, no? So, amo to lang the last time. Nga daw pagpungko, yagin may panel tong again create, again pang review. Performance ang aton Generals to? kernels Oo. up. Halin sa kernel, pakatko pababaw. Kati kon ginpa-resign na lang tong iban nga may mga they feel nga may mga problema strong ang ebidensya nga pwede makasuhan mo po. Okay. So mo nang bantayan nato na. Anyway, at least so pasalamat kami Vice sa amon ka nagtutok don diri sa Bombo Radio sang SONA, no, sang aton siring presidente. Lastly Vice, no, on behalf sa alkalde sa sudad sa Bacolod, no, nang imo mensahe sa Bacolod non nga nagapamati subong. Yes, Bombo Pons, salamat kid. More power dira sa inyo program. Halong kita mayong aga. Okay, sige. Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, no, so iyaman observation sa diri sa State of the Nation address, no, or overall nga assessment yan, no, kay ti bilang Vice Mayor. Although hindi sa why sa nakakadto to sang kahapon, hindi siyempre widing ato alkalde mo, no, invited to siya, no, sa Mayor Albi Benitez sa SONA sa ato presidente. So siya ni guro ang acting Vice Mayor subong. Sa sudad ya sa acting mayor, no, sang sudad ya sa Bacolod. So amo man lang tong overall assessment. So in short, no, para sa iya conforme sa iya, no, sa mga gin-lay down, no, nga mga programs in the second zona, no, State of the Nation address the President Bongbong Marcos. No, so ti pasado no, para sa iya, no, si President Bongbong Marcos. Anyway, ti mo lang nang ginaano niya sa hindi pa ta ka-judge sini sa iya with mahambag kita nga ti ano na ni wala nga klase ka kuan presidente isa para katuig, no, so dira between 2 to 3 years siguro ako dira ko ma-judge, no, kag dira ko malantaw sang akon gid nga general nga assessment as to ko bagati pwede aw kung kuanda siya, no, nang pasado na gid siya kag kuan bala siya, no, nang capable sa nga mangin presidente, no, or ang paghinulsulta ti dira man siguro no, but bakit ninyo ang pagpaninguha man, no, na President Marcos ginabansagan ni sa subong mo most traveled president na ni sa within 1 year damo man sang pangkantuan, no, pero iban sila official man no, so hindi man ta sila nga maka comment kita dayon ay naglakat naman to ka naglagalaga, hindi. Pagbalik niya dito sa Pilipinas, investment sinang dala niya di. Investment ang dala niya sinetri. No? So, mabalaan ta na nagaling kung ma-implementar na ina. Di ba? So, may ara da sa to parte sa droga, no? Sa illegal drugs bala, ipabati ta siya bala. Ang parte sa bayan sa illegal nga droga nga kampanya niya. No? Kaya ang iya kampanya, no, sa bayan sang
illegal nga droga, no? Sinya ti nagapadayon, no? So bag-o nga estilo, no? Ang iyang kampanya ti may 102 or 102 kamabalay sila nga reformation centers nationwide. May ginlonsyar siya nga buhay ingatan drogay ayawan o konbida program. Amo ni ang programa sang sa represasyon ang aton nga DILG secretary no other than Secretary Benhar Abalos Jr. No, amo ni siya ang nagpanguna sang launching sang bida, no, buhay ingatan drogay ayawan. Ari ang kabay sa sona ni Presidente Bongbong Marcos sa kampanya niya sa illegal nga droga. A strong and stable rule of law will strengthen the foundation of our transformation. Our police and armed forces are being strengthened and modernized to be more effective in maintaining peace and order and in defending our sovereignty. We fully support the judiciary's efforts to improve the justice system and to protect constitutional rights. The campaign against illegal drugs continues, but it has taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration to curb drug dependence amongst our affected citizenry. Last year, we launched the Buhay Ingatan Drogay Ayawan or BIDA program and established an additional 102 Balay Silangan Reformation Centers nationwide. We will relentlessly continue our fight against drug syndicates, shutting down their illegal activities, we will shut down their activities and dismantle their network of operations. Unscrupulous law enforcers and others involved in the highly nefarious drug trade have been exposed. I will be accepting their resignations. In their stead, we will install individuals with unquestionable integrity who will be effective and trustworthy in handling the task of eliminating this dreaded and corrosive social curse. We cannot tolerate corruption or incompetence in government. Okay, no? So muna payag ni Presidente Bongbong Marcos regard sa bansang kampanya niya. Panibag-o, no? Nga kampanya or estilo nila kampanya against sa illegal nga droga. Sige, ang iya nga sona naglawig sa 1 ka oras kag 10 ka minutos kag may kabugosan nga sa 69 ka palakpak. Sa mga tumalambong dito sa bahinsang batasan, pambansa. Sige, oras sa Bombo Philippine Standard Time, 43 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agad sa ato sa ringa palatutunan pabalik ta. May kopod da Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. O kung sabay sa ato sa ringa MBCCI. Punto man, no, sa business sector, no, kay siyempre assessment manina sa zona sa aton nga presidente. Magabalik kita pagkatapos kinamang sanay. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa atong siring nga pagpalagan sa Popo Radio Bacolod Philippine Standard Time sa 4 minutos sa kaligad sa takna alas sa 8 sa aga sa palatuturan Bombo Hanay Big Time. So na kita gihapon no State of the Nation Address second gasona ni Presidente Bongbong Marcos. Ipabati na tonto ang parte sa bahin sang komento niya sa ekonomiya no sa pungsod Pilipinas no. So ti ibalo nato nabi no ang growth rate no sang aton ekonomiya kay ti sa tuod lang no mabudlay man sa part ni Presidente Bongbong Marcos
no ang magbangon sang ato sa magpabangon sa ato ekonomiya. So subong nakita naton sa iyang kuan bala no sa iyang economic managers no do dira gid nagatutok karon no sa pagbangon sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Karon ta lang nag-oro pabati no. Kaya si Sir hindi kita ka pabati. Sige, karon ta lang no. Unahon ta lang si Sir Frank Carbon ang President o Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, mayong aga sa imo si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook kag sa YouTube. Mayong aga si imo man Bombo Pons kag sa tanan nga mga suki mo nga tagpalamati. Mayong aga sa tanan. Yes, salamat kay Sir Frank no sa saring tinion. So dili kita guro matutok no sa part sa business sector. Sa pahayag sa aton nga presidente with regard sa aton nga economic growth no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas sang iya nga time nga nagpungko sa presidente isa ra ka tuig nga nakaligad kay among gidinggin pahayag man kahapon sa iyang State of the Nation address Sir Frank. You talking about the percentage of economic growth? Yes, in 2022. Is that what you're asking me? Yes sir, yes sir. Pag anong watching anon sina sa business sector? Yes. Kami sa business sector, why kami galantaw sa percentages lang, numbers. We're looking behind that numbers. No? Anong istorya? May istorya na ang numbers na. Okay. That numbers, we ga-expectar kami nga that growth should be able to feed the Filipino people. Meaning, ang aton nga economic growth should be able to feed the population, the growth of our population, the increase in population naton, and create jobs very locally nga hindi kita magwa na. So in short, kung kami palantawon, ang economic growth is short of our expectation nga dapat that growth should be able to feed our population growth and create jobs sa aton man population. Okay, no? So amo ni siya kay tigid padayaw niya diri nga ang aton siring 7.6% ka growth in 2022. Amo ning highest growth rate in 46 years, no? Siling niya diri Sir Frank kag siya pretty ang financial system, the nerve center of our economy remains strong and stable, sir. Correct na, no? May numbers kita nga ginabasihan, but that numbers will translate, no, into the upgrading or upliftment of the Filipino people, which is subong ginatubang ta is pagkaon. Kamahal sang pagkaon, kakulang sang pagkaon, nga ang atong food security importation. So, in short, our economy or the growth of economy cannot feed our growing population yet. Kaya nga, import kita nga import sa pagkaon. Kag ang aton nga populations, hindi kakita ang aton man nga naedukar nga mga tao sa Pilipinas, hindi man kakita trabaho sa Pilipinas. Ginapadala man sila gyapon, di sila pangita gwa. Dapat we should be able to provide also jobs here. Decent jobs. Amo ina ang natawag nga economic growth. Oo, nga tuod-tuod na the numbers we doesn't mean anything unless you translate it into the upliftment o anong natabo sa aton nga mga tawo. Kay the government should lantawon niya ang not only ang natural resources tang paggamit nga husto, but also our human resource. Natatapon niya. Amo ginang obligasyon, premier obligasyon sang gobyerno ta. Paglantaw sang well-being sang katunuan Pilipino. Okay. Here comes Sir Frank, no, sa aton nga inflation rate, no, nga para napanubo from 8.7% to 5.4%, no. The question is, paano hindi mababatsagan sang kumuntao, no? Tricycle drivers naton, tricycle drivers, nga nagdubo ang aton sa ring inflation kay ang balaklon ta still ara man sa taas nga presyo. That's it. Amo nang ginahambal ko.
that economic growth, why nagpanaog? Why nag-trickle down sa 50, the lower 50% of the population, which is not pwede. Nga, it will not serve only the upper 50% or maybe base the upper 10% lang. Dapat tanan should able mo makaambit sina, no? Siling nila bala walang iwanan. It looks like may ara nagakabilin pa. So in short, dapat lang taon ina sang aton nga mga ahinsya sang gobyerno, the economic managers na magpanaog ini tanan. Ikaw bro, I don't know kung gakadto ka sa merkado, pero ang presyo sang aton balaklon, the basic ha, 40 man kamahal. Kag ang essentials ta, tubig, kuryente ta, siya dumang kamahal. Oo. So muna karon ang dilemma no sa likod sini for those numbers nga ti kuno nagdubo pero hindi applicable sa para sa aton, no. So so anyway, we will wait, no, and see sa economic managers man ni President Marcos. I'm sure nga daw amuning una gid nga tutukan, no, kadako upang pangkat sa iya Sir Frank kay pagpungko niya bilang presidente bago lang kita or wa epekta kabangon sa pandemic. Correct, tama ina. Nagsulod siya nga ang aton sitwasyon sa ekonomiya at tugid sa idalom tungod sa pandemic. Kan pagid sang Russia-Ukraine nga war, nagmalalhal ang krudo kag mga pagkaon sa pangkalibutan. Amo na ginatubang niya. Oo. That's why nga ang iya nga kaga-expectar kami nga ang first stop sang iya nga suna kung isa na ka oras ang 30 minutos, ididikaryas kung anong na-accomplish siya sa 1 year. So, why kami gi-expect miraculo for 1 year? Because nagsulod siya, puwerteng problema na hindi lang sang nasyon kag bilog ng kalibutan tungod sa pandemic, kag ang gira sang Ruso, no? Kag nagmalahal ang krudo kag pagkaon. So, was able to report sang iya accomplishments ang iya national executive branch, no, national government agencies, iya ahinsya, the banking sector, oo. But we expect that the second half or the next 30 minutes ng report ni this is where we are now, SUNA, State of the Nation. So diin kita pakadto sa maabot nga tuig. Kay ini nga plano, this will give a cue sa iya mga government agencies. No? Kung diin man sila direksyon sa banking sector, sa economic sector, sa private business sector sa amon, this will give us a cue also kung diin pakadtong gobyerno ta kay maupod kami da. Kag most of all, ang aton nga mga LGUs kay dapat ma-align sila sa plano sang national government. Hindi pwedeng pasor ang aton national, ang aton nga LGUs norte hindi pwede. Kinahanglan dungan kita, no? Release dapat ang release, duwa ka release ang train dapat pareho ang pangadtuan. So we're expecting that, but that's not very clear. So I hope ang aton government agencies will make it clear sila mismo mag-draw na sang ila mga plano, no? When I say government agencies, I'm talking about DOT, DTI, DNR, no? Sila na lang ma-interpret sang gusto sang presidente in the coming years. Kag ipabalo ini sa LGUs tungod sang devolution. I think aware ka man na nga mat-amat ang trabaho sa government agencies ihatag na nila sa aton nga mga LGUs, no? Probinsya kag syudad. So dapat very clear nila ni para nga kung mat-amat masaylo nilang ila trabaho sa LGUs na para nga ang coming years ta mag-amat-amat natin at makapakaon na kita sa atong growing population kag mahatag sang disenteng nga trabaho, especially sa aton agri-rural areas. Kay kung tanaw mo kung din ang pobre ara da subong sa aton rural areas, no? Oo. That's why gagutok ang aton nga syudad. Tungod kay kakulang dito sang trabaho kag livelihood, so ari sila tanan sa banwa. Oo. Alright. Sige. So kanto kita sa Negros Panay Gibras Negros Bridge, no? Kay daw na-mention naman ini within his term, no? Kasi matigayon na ni mga 90 kilometers kabukusan nga project sa iya termino, Sir Frank. So anong mangin epekto sini sa aton economy man diri sa Visayas, West Visayas? This is a long term. Ma-realize na Negro another 3-4 years, no? Oo.
Oo, see, this is a good because ang movements ang tao kag ang goods sa Region 6 may gadasig na, no? Alin sa Panay, kadto Guimaras, kadto Negros, balik-balik. This is a very good, but this is long term. We will be able to na next 4 years. But what is important sa aton dre sa Negros na ang transmission lines ang kuryente halin sa Mindanao to Visayas ara na. Gatesting na sila, hopefully by the last quarter fully operational na ni. So magadamo ang kuryente tadi sa Visayas kay ang excess sa Mindanao masaylo ta na di. Kay subong kita medyo kulang-kulang pa pero ang atong kuryente ginakuha pa sang Luzon, pinadala pa to nila sa ila. I don't know, kabalo ka mo sini, but amo nang gakatabo. So madugangan kita sang Mindanao nga excess nila to, kay kadalagko sang excess nila no, tag 1,000 megawatts. So, ang biskang kwaon pa di sang Luzon ng atong kuryente, kagidugang sila, islan man sang Mindanao. But here is something na-mention niya, nga ang dapat ang Cebu, Negros, Panay nga transmission line i-upgrade man. Nga ang kuryente nga magahalin sa Mindanao, dugangan siyang kuryente nga gahalin sa Cebu, dapat kaya nga i-carry sinis ang transmission line halin sa Cebu, pakadto sa Negros, Panay para masaylo man di ang kuryente sa aton sa Negros kag Panay. Amo nang dapat bantayan ta o ang aton Regional Development Council, no, sa Negros kag Panay Region 6, nga ini matabo gid nga mabuhat magdungan bala kay ako nara ang kuryente line sa Mindanao, way man tagyapon gagmay man transmission line ta Negros Panay halin Cebu, so hindi ta mabenepisyohan sini. So kinanglan dungan na siya while gina-upgrade, ginatapos ang transmission line sa Mindanao, ga-upgrade man ta sang aton Cebu, Negros, Panay para maka-accommodate sang dugang nga kuryente in the coming years. So amo nang isa nga dapat tutukan man sang aton Regional Development Council, no? Amo na mga major nga dapat nila buhaton. O upod sang aton nga mga governors kag mayors, no? But here is something nga wala yan na mention which is very very important. Kabalo ka mo nga ang Panay River Multipurpose Water Project sang Capiz 5 years, 6 years na ni-delayed. Irrigation na daw pareho sa ngalaor. Amo ti ang Capiz ta, Aklan, amo nang rice granary ta, aradang aton bugas, aradang punong. Si ining Panay River Multis Project, this is a ₱1 billion project. While labot nga this will irrigate our rice land, part of Iloilo, the whole of Capiz, and also Aklan. This is also a flood control. Bas kabalo mo kamuguro, kada bagyo. Ang aton Capiz na Aklan na baha na. Goodbye ang aton tanan nga palayan na. Ang punong ta awas, goodbye man. So dapat amo iniman, isa pa nga ang aton Regional Development Council, upod sang governor sang Capiz, maybe governor man sang Iloilo, should work on this nga matapos na ni. Kaya problema ta, pagkaon bugas kamahal, di ba? Bones? Yes. Kung wala pagkatabugas, permi lang away palayan, permi lang ginaba, kung ikulang ang supply, magamahal pagid. Pero kung mag-supply na kita bugas, kay may irrigation, 3 times kwan, basi mapabrato-brato tang bugas ta diri sa Region 6. This is the major things nga dapat insindihon ta diri, kag ipabalaw dito sa babaw. Kaya kisa aga kalipat-lipatan lang nila kita, kaya way man taga-singgit tudo. Oo. Right. Sige, at least so kumbagati komportable ka maghatag grado sa iya, Sir Frank? Medyo akon kami palang taon, ari lang sa gagabit-kabit 75. Oo. No. Tungod siyang nagsulod man siya, medyo kabudlay sang iya sitwasyon tungod siyang COVID kag gira, no? Kamahal sang crudo and everything, kamahal sang pagkaon tanan and everything. But till nagtingwa man nagkuan man. But the more important part is not the grade today, but ang iya pagpaningwa sang aton gobyerno sa masunod nga inadlaw. Dapat iladlag gini properly sang government agencies ta. Pugaon tagit ning government agencies ta, di anong plano mo? DTI anong plano mo? DAR, DOTC, DOT na anong plano mo
ipabalo sa aton LGUs para the LGUs can work together with them kag kami man. We will align also our investments plans to create more jobs. Kaya mo nang trabaho namon mo to create jobs, no? Magnegosyo but to create jobs. But kinanglan ara ang gobyerno gaupod sa amon, especially paghatag sa infrastruktura, do? Airport, flood control, seaport, dalan, irrigation, everything tanan. So dapat ang aton nga gobyerno imbita ay tani si Bombo Pons tawagan sa maning government agencies tinanong inyo kaya mo ni ang the direction sang gobyerno tika mo anong inyo ya di DTI DOT nanong inyo pagkaginanglan mabalaan ta ang detalya. Very nice na ang mga generic nga statement, national statement, national aspirations ng inladlad sang atong presidente. Now ang trabaho magasugod na kag diri siya kahalin sa government agencies, sa aton regional director sang government agencies kag provincial director. So aton man sila yung mga tawgon, interviewon, nanong inyo ya plano sa masunod nga mga tinuig. Alright. Sige, mayo gid ano? At least Sir Frank daw nakakuha kami sa dugang nga mga statement from the business sector. Salamat gid kag mayong aga sa imo Sir Frank. Sige, Pons. Mayong agaman sa tanano. Sige, no? Ang Chief Executive Officer, no? Sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI. Pati talang blato, no? Ang portion sa pagdala sa aton nga presidente sa economic naton, aton ekonomiya. Sakto magid, no? Yeah, those are figures, those are numbers. Yan, paano naton ina mabatsagan, no? Ano-ano ang present ka situation subong ang actual nga nagakatabo, no? Ti mga mga handom na, no, mga plano, no, but ti ano ang realidad subong. Ang actual nga senaryo sa field ti ano? Ti aray, no, ang pag-antos gyapon sa pumuloyo, mo na blambalta, no, nganhon talang ti silinga, 5.4% na nga aton nga nga inflation rate, no, sa bulan sang Hulyo subong nagnubo pagid, Hulyo. Tinagnubo nati ano pagnubo? Way taman na batsagan. Nga nagnubo ina ti sakto gid, no, figures la na, no, kag kuan na report na sa presidente, hindi na naton mabatsagan sa aktual. Pero pahayag ni President Bongbong Marcos sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas as of this time. On matters of the economy, there are many things over which we have no control. But over those where we do have control, we are doing everything we can. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Investments in public infrastructure and in the capacity of our people through food, education, health, jobs, and social protection remain our top priority. For this year, economic and social services were allocated almost 70% of the national budget. Higher revenue collections will be critical in our bid to bolster public investments. Under our fiscal framework, we envision our tax and revenue efforts to further increase to up to 16.9% and 17.3% by 2028. Revenue generation has improved this year. From January to May, the Bureau of Internal Revenue has posted record collections amounting to 1.05 trillion pesos, an increase of almost 10% over the last year. For its part, the Bureau of Customs has also increased its collection by 7.4% for the first 7 months of 2023, amounting to 476 billion pesos. Since July 2022, we have seen increased revenues from PAGCOR of 47.9% and from the PCSO of 20%. We therefore seek, once again, the continued support of Congress to enact into law the policies and reforms under our fiscal framework.
Oh, ti mga number to, no? Kato ko ang mga kauturan naton nga daw, ginapaligban mga adlaw nga makakaon kag maundan ang talagbasan. Why na nagasapak sa sining mga inflation rate nga ini? Oh, aton lang yan, no? Ang actual nga bulato nato kung may kwarta tas bulsa ta may bakal ta, bakal ta sudan nga kag bugas okay na. Paano nato ni mapanubo so presyo sa nagkalanlain nga mabalaklo na bugas, karne, isda, utan, kalamay. Nagatalaas. Ti plano pala nga panubuon ini. Ti paano panubuon ti kapadayaw mal presidente sang kadiwa stores niya, no? Pero ti pila malang ka milyon ginang makabenepisyo sa daw. Sa iya nga makadiwa stores na nga ginapabugal sa bilog sa ring pungsod Pilipinas, no? So ti pila man lang ti ang populasyon naton subong 110 million Filipinos ti sa kadiwa nga ginunsad diri sa bilog nga pungsod Pilipinas pila man lang na benepisyohan 1.8 million pila na nakaporsyento. Why gani 1% ang guro? O basta magsobra to tang mag 1.5% na sa 110 million Filipinos. Gantos kita Japon na muna, no? Tianhon na sang zona. After sang zona ambal ni Sir Frank Carbon, ano dayon? Balik mata Japon sa kayod kay ti ang punto daton dira ko hindi kay maninguha, ti gutman kay. Ngita ta trabaho kay hindi tay magimakas sa ligtas gobyerno, mamudlo matatas ka gutom basi magkalamatay mo untay ti elta. Kay hindi ka magpaninguha, no? Kung sa bagay ko din yung tawo no, na nagsapak sa mga inflation niya. Makakaon na 3 ka beses sa isa ka adlaw o damos 2 ka beses sa isa ka adlaw, satisfied na siya. Hindi na sa maminsar sa kunano pang pinsaron niya sa nada kung anong mga problema na lokdo sa Pilipinas. Importante, buhe. Hambal sa makilala nato. 16 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Balikanta si Sir Winnie Sancho sa part naman niya sang aton nga labor sector. Tiari, no? Ano man niya paglantaw, ti why to na mention to ang aton labor sector. Kahapon sa zona. Pero kung mamati ka lang to, ti do karami gid nga mga plano. Naami gid nga mga programa. Ang pamangkot kung pila ka bilog ipatuman sini dire. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Grabe, gali ang panukoy. Subong to, pasulod to sa area sa Kwan, ano? Da sa may tubang sa hospital, bla. Sa Bacolod South Hospital, ang baha to subong daw dugay-dugay, taga-tuhod na. Ulat na nakaroon sa report ni Bombod Serigay sa Tilian, no? Dari sa ato di pagpalaga, grabe Japon ang inulan, no? Dari sa Bay Sudad sa Bacolod. Mat kita, ha? Kahit may mga preparasyon man ng CDRRA mo, karon dari sa ato Seriga pagpakalagad, no? Dari sa ato Seriga para tuntunan. So last na lang ni Goro, ang topiko naton sa bahin sang Seriga Zona sa Presidente kay Bante karon naman. Ang ini ginatawag nga 97% no nga in employment rate no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Mapati magamo no nga 97% na kading sa aton nga presidente ang employment rate no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Ti pamatian naton anay no ang naging kabahin sa iya pahayag with regards ni and then after kuha kita reaksyon no sa mga grupo sang tag pangabudlay no mahumugon naton diri sa bahin sa Sudad sa Bacolod. Si Presidente Bongbong Marcos sa iya nga zona. Kasabay ng pangangalaga natin sa edukasyon at kalusugan ng ating mamamayan, tinitiyak din natin na may sapat at magandang hanap buhay sa loob at maging sa labas ng bansa. As of May this year, our employment rate rose to 95.7%. Clear proof of the improvement from the severe unemployment that we experienced during the height of the pandemic. Employment then was at a low of 82.4%. But even with our current high level of employment, we must do more. We will generate additional jobs for the remaining 4.3% of our workforce, as well as for the 11.7% underemployed Filipinos seeking better employment opportunities. Under the banner of our fast-growing economy, we are aggressive in our investment in business promotions and facilitations. For that, we have not limited ourselves to the local economy, but we have looked to the global economy for partnerships and agreements. Our independent foreign policy, a friend to all and enemy of none, has proven effective. Okay na ta to? Oo. Burn out sa transmitter. Balik na ta? Okay na? Sige, no? So, okay na. Sige. So, na, no? Ang kabahin sa pahayag ni President Bongbong Marcos sa bahin sa employment rate, no? So, kwento ba reaksyon, no? Ang atong siring part sa sektor sa tagpangbudlay, no? 95.7%. Is that correct? Ang atong employment rate, no? Based man sa pahayag sa atong siring presidente, no? Si Presidente Bongbong Marcos. Sa aspect niya, Sir Winnie Sancho, kaya daw ay gito na mensurar ang labor sector ta kahapon sa zona sang aton sa iyang presidente. But okay man lang Japon no? Importante nga may mga no? May mga komento sila dire, no? Kag of course may parang mabalanse man aton bla.
ang ining sitwasyon sang aton siring kwan, no, nga sistema, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, no. So bago lang gid kita tuod naka bangon, no, or amat-amat pagid gani, no, nga nakabangon sa ekonomiya sang pungsod. Ang kwan, ang ining mga pila to ka milyon ang nadulaan sang trabaho sa duha ka tuig nga pandemic, no? So ti amo ni ang iban sa to ti way pa kabalik until now, no? Way pa to sila kabalik until now. O sa ilang mga trabaho matapos nga ti nagpanirado, no, ang ilang nga mga kwan ano nga mga kompanya. Pagod man sang sining pandemya ti sino mabing customer mo sa to, no? Kay way man may magwa kay ti ang tawo naghalong man. Oh, hindi na pareho subong ati na lift ng aton sining site of public health emergency. Oh, ti diri pa lang ni siguro ya masugod, no? Pero asto sa pagbalik sa matrabaho, ti damo man Japon nga kwan subong nga jobless. No? So sa siri yang matino. Sa pekalinya Sir Winnie Sancho, check naton. Sir, may aga sa imo, si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Ponce, good morning, no. Labi na gid sa aton mga tagpalamati, no, nga mga katapo sang hubon pangabudlay. All right. Sige, salamat gid, no, sa siring tiri-on, sir, no. So any reaction sa siring pahayag sa ato presidente with regard sa aton nga employment rate, no, nga rin sa 95% plus ang aton nga employment rate as of this time, Sir Winnie? Well, actually, no, ang ilas na iyang computation sa employment rate masyado ka layo sa realidad, no, kay nga di pati ining mga ginatawag na to on account workers, no, mga informal sector bla, mga sidewalk vendors, they are considered employed. Dinaisip na sila, including unpaid family members, no. So in the process ginkalipatan nato, no, nga ang labor sector wala gid ma-mention kahapon, no, ni President Bongbong Marcos Jr. with all due respect, no, nga amo ang ginatawag sa constitution naton nga primary social economic force. Why gani na ka-mention bumbukon sang wage increase, no? Diri sa Region 6, ang Manila yan nag-issue na sang wage order nga 40 pesos per day. Diri sa aton sa Region 6, bisan consultation daw ay pa, no? Kag ikaduha bumbukon. Gin-mention ni President Bongbong Marcos Jr. ang mga smuggler sa agricultural product. Pero wala yan specify na mga smuggler sa agricultural product ara sa sa industriya sang kalamay. Kay hindi bala ang SRA under sa Department of Agriculture, no? Yes. Kag sa subong Bombo Ponce, it is also unfortunate na may command, no, sang sugar importation is no longer the Sugar Regulatory Administration, but it is the Executive Secretary of the Malacanang and the Senior Secretary of the Department of Agriculture. Tani, ang inapaabot namon nga tanawon ni President Bongbong Marcos Jr. ang kahimtangan sang mga mamumugon sa industriya sang kalamay, labi na gid ang mga marginal planters, no? Kada mga tulad laggo mga planters nga apektado sining sugar import liberalization that will not only weaken the sugar industry but ultimately bumbupon it will kill the sugar industry. So, ara ng mga smuggler sa kalamay? Kaya ang natugani bumbupon sang ginimbestigahan ni Senador Hontiveros bala 4 ka barko nagabot sa Batangas before the issuance of the wage order, I think number 3. Kaya wala naman to sang may naabtan ang investigation. Kay it would seem to appear, no, allegedly, that may mga incahots, no, ang aton mga government processor, no, sang kalamay, ang mga facilitator rather, and with unscrupulous sugar traders. Pero subong delay nila ang milling season to the extent, no, nga ang mga traders nga may kalamay nga nauyatan pasubong ti Mayo gidigo nila, no,
kay ti wala pagsugod ang galing. Sa akong pagtanaw bumupos tani isa ini sang mga vital nga industry sa aton mo nga dapat tani gintamod man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. tungod 60% of the sugar supply in the Philippines ay naga-supply diri sa atong probinsya. And it will have an adverse effect on our business, no, because most of us are directly or indirectly dependent on the sugar industry. All right. So wati sang pandemic pila ganitong record yun Sir Winnie? Ganito lang sang trabaho, pila ka milyon to? Hindi ko lang ma-recall, no, but ang in Visayas Bongbong ang isa pagid ka wala ma-address ni President Bongbong Marcos. Nagnubo to ng inflation. Pero kaya ang presyo sa balaklon mo yung nagnubo, no? In other words, magsiling sila. Kung magsiling siya being the Philippine economy is one of the fastest or is the fastest economy to develop in the whole world. Can you imagine that? Te karon ko na ekonomiya tatani nag-uswag tani upod man daang mamumugon do tanwabla bisan ano nga rhetorics nila nga nag-improve ang aton ekonomiya that the economy is on the rebound. Still you cannot deny that the ordinary workers are suffering from hunger and poverty because of unemployment, underemployment. It is sad to say that the workers right now, majority of them are still underpaid, underfed, and underemployed. Tiyan talang na, kay ti silingani ni Sir Frank kay nasa interview ko sa iya Sir Winnie, figures malang na, tiyan na, hindi tama na makaon, hindi tama na mabatsagan sa lokal gidya o sa field gidya bala, no? Nga gina-experience sa mga common tao. That's correct yung Bupons, no? Kaya ang ginasiling nila nga, economic development does not trickle down to the grassroots level. Kaya mo na siya nga ang the lion's share, no, of the economic development goes to the rich and the powerful, while the crumbs of the bread goes to the poor workers. So in the process, the rich becomes richer and the poor becomes poorer. Okay, no? So, mo na, para sa inyo, disappointed gid kamo kay daw wala gid na mention to ang minsan wage increase na lang gid abi, no? Nationwide nga pagpatuman sa wage increase. Amo na tani Bongbong, no, ginapaabot namon na may wage increase man bala nga ipatuman, no, kag himuon na lang na abi nga national wage board. Hindi na kay regional wage board tanawag hulat gatanga gyapon sa tugabang di ang mga mamumugon sa Western Visayas. Kaya wala taga ni balita kung ano na ang development subong san o bala ang atong ginatawag wage consultation, no? So it would seem to appear, no, nga ang sweldo sang mamumugon which keeps on going down, the purchasing power could not be restored because there is no sign of a wage increase until now. Not only in Western Visayas but in other regions as well, Bongbong. Ti amo gini, no? So anyway, ti para sa inyo, anong grado mo sa iyang report kahapon sa bugos nga pungsod Pilipinas sa zona niya, Sir Winnie? Well, with all due respect sa mga nagasuporta man daya sang suna ni President Marcos, ko na kuya si Binte, no? Failure. Because of the failure of the government to emancipate the workers. Abi mo sa tutuod lang Bongbong, kining agrarian law na yung pirmahan nila nga makabenepisyo kuno sa mga ARBs. Abi si saan nyo da, kaya ang iba ng ARBs nga mga auto, nagatindog na, pero hindi na nailaduta, na buyback na sa mga planters. Kaya ano natabo, ang mga benepisyos na yan mga planters, hindi man ang mga ARBs. No? That is why I said there should be an investigation of the sugar industry, not only in terms of sugar import liberalization, but in terms of ownership. Ownership. Kama kaluluoy man isla yati, gatindog sila da, siling pla ARB sila. Actually gali bumupon na balik na do kay Nunoy ang duta. Ti karon
kung may ara ng Emancipation Act na nga bago nila ginpirmahan. Di makadto ang benepisyo, hindi man sila, kundi sa planters na nag-buyback sa ilang lupa. Alright. Sige, anyway, sa Winnie, no, salamat kayo sa Siringat Siyampatis. Ano, istoryahan na naman kita diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod. Isa ka mula noon nga aga, Sir Winnie. Salamat kaga mayong aga, no? Thank you, Bumbo Pons, and mabuhay ka. Secretary General sa Alliance of Consumer Alliance of Workers Association o kung gawa, no, Mr. Winnie Sancho. Sa business sector to, although 75 lang ito matagla, passing lang, no? Sa libor sektor ya 70 gid. Mo ng siling tabo ko kung nag-professor ko ni si Sir Winnie to laban-laban sa mga estudyante ni failure mo. Tiwaigid, no, natalupang dan sa presidente, no, ang sektor sa Mugon. Tiyan mo na, nagpresenta na sa mga figures. Pero ang pamangkot, may unod bilang nga kwartang bulsa sa ordinaryo nga pumuloyo. Ang mga Mugon na taasan na sweldo para may dugang sa budget sa Balaklon? Wala. Amo na dang klarong istorya. Sige, tinirason sa simulanon nga panahon, i-check nato si Bombo Cherigay Santillan. Direktamente to sa Barangay Panukoy. Adabla sa tubang sa Bacolod South Hospital sa unhan sing Sigasco. Pasulod dito sa subdivision. Oy, si Nining Panagiton, kamusta mo da? Do ara mada si kuan mo si Inday Paira. Sa area dati, dugay-dugay tagatuhod ng tubig to. Nubo magini nga porsyon, no, ang Panukoy, no? So muna nga area to yung karsada taas, no? Pero ang pasulod dito sa Dalom, ano na da nga kuan man, pakadto sa ilang barangay hall, no? Amo na da nga area, no? Pakadto sa barangay hall sang barangay Panukoy, no? So nagtaas ang tubig, no, didto o bagod sa sining wala untat nga pagtupa sang ulan. So may ara na ni subong sang panugyan ang aton siring mo maperpraso, no? Ti amo ni singkang pero may man ginabaha, no, debla? O diri sa aton mayo lang diri sa may area sang Carvic kay daw way na ni ginabaha di subong ang sa area sang Carvic, no? Kay nabutangan na sang drainage mo grabe man. Kung hindi mo pagpulpugon ang ulo sang DPWS nga daw pareho na bla sa nagapulpog kasang lansang bla para nga magsalop, hindi man magiho, no? Daw ulod man. Tiguti na tigayunan kag na kuana nila ni, no, na butangan sang tamburong. Actually dugay na nadayang kuana to ni galing kay amo nang rason kuno nila kay ang budget dugay mag-abot. Dugay kuno maabot ang budget yo. Amo ni sitwasyon sa area sang barangay Panukoy, no, dira pa south kita. Singkang nano pay dugay mansilingan, no, ginabaha man na da. May area, no? So kag sa mga low-lying areas naton, no? So along kita sa Barangay Bata ginabaha man, no? Kag at the same time ti ang diri sa Banago, no? So amo ni ang mga lugar diri sa Bacolod nga masabi nagataas ang tubig baha. Din nga area ning ginapakita na subong to Panukoy ni. Amo ni siya? Panukoy ng area. Ti aro, tubig ayo. Ang ulan subong kwan, no, haling gida sa aga daw pugada o ang ulan madamol bala golpeada dayon makuan naman mauntat. Pero sa isa ka oras magamuamo ni masupot ang tubig ni, no? So ginaparugyanan subong aton makutonan da mapumuloyo kung nagataas ng tubig da sa inyong lugar, no? Matamat na kamo kwan, matamat na kamo evacuate, hindi nga hulaton nyo pa kag kunano pag dangatan nyo da nga magkalasulo balay nyo da, no, kay matik na iya hindi na ta magtiner da sa Panukoy. Check tani ko kay Kap Bibing Noble, no, sa Barangay Panukoy, si Kagawad Peter Noble guro basi ka pamati man no, kag Kagawad Toto Eric M, no. So tiyo mga pumuluyo na sa area nga ina, no, ginabaha na to subong, no. So kung dito, amot ko may isa pagkikaalagyan na da, ang area, pagadto sulod sa bahin sang Panukoy, no? Kay kung may ara, pag nasa isa sa raga pwede ko kalibot, bumbotseng. No? So, para nga makasulod dito sa area, pero basta daw, amo ni ang pasulod sa ilang kwan mo, no? Nga barangay hall, kag ang police station number 8, ara man na da, no? Nahamtang sa Sinibangga, sa tubang sang
kuan ano sa tubang sang isa ka hospital ada sa barangay Panukoy. Sige, last portion sa ato sa ring pagpalagad para nga ma-check naton ang ining report no direktamente dito sa area sang barangay Panukoy. So ti binatsag naman tani no ang mga balay tani nga tululo o laban-laban problemahan ta naman eh. No? Pag tilha sang init pagwa ni sayaring adlaw buwas o kon sa Webes, no? Matamaton ta na antes na identify ta na ko diin na ang mga nagatululo nga mapurson sa balay ta no. Nagpapakayo. So ang aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office pagi sila sa ning head nga si Dr. Ana Marie Pornan, no? May mga parugyan man diri sa aton nga mga pumuluyo, no? So sa mga probinsya man karon ko anta reaksyon aton nga PRMO head, no? Kay may mga probinsya man kita nga mga low-lying areas, no? Nga nagakuan no? Experience, no? Kung magtupa ang madamol nga ulan, no? Nagaluntlad ang pagbaha kag ti posibilidad mga landslide sa mga bukid nga lugar ti ara gani parang koy motor gani ga lusong pa sa tubig to ang motoro, no? So din halining tubig nag-awas ang suba. May suba da sa Panukoy manadang sa area sang middle, no? Elementary school. Da may suba na gagamay pero ambot ko diri ni naghalin ang tubig, no? Sa aton. So ibalaon ta man na, no? Kay ang singkang do may ara man na da, no? So ang Libertad do permi man nagbaha Libertad Market, ang Central Market, no? Kag diri sa area sang Lacson, no? Amo ning mga lugar nga masami nga nagaluntad ang pagbinaha kon may ara sang ulan, no? Kung magtupa ang madamol sa iya nga ulan. Diri sa aton sa iya nga mga taga Paramati, no? At the same time sa aton nga mga kabombo. Balaon ta lang, no? Ang latest man nga sitwasyon sa area sa barangay Panukoy. Sige, i-check ta lang, no? Kadaw na kuan kita sa aton nga video, no? Sige, si Bobo Cherry, Grace Santillan, balaon ta na yung sitwasyon dira, no? Cheng, sa report, press come in. Mga kabombo po sa live kita diri subong sa may Purok Villa Lourdes Barangay Panukoy kung sa diin ma-experiencehan diri ang pagtaas sa tubig o kung na tubig ako na pagbaha diri subong bombo po kung sa diin pangita pati ako nagapangayuman na sa bulig ang mga residente diri bangod nga tuman kataas ang tubig kagati bombo po may pa diri sa isaman ka pasyente kung sa diin na may aron sa ambulance pang tinabudlayan tumagwa sa barangay hall bangod nga mataas ang tubig pang tinubong mga yes bombo po sakto ko no amo ni ang way pagadto sa barangay hall kag police station, no? Yes, exactly bombo po amo gini siya ang bangga nga atubang dibala sang South ako ng South Hospital. Yes, bombo po amo na siya nga atubang nga bangga ti mayo lagi bombo po no nga may-ari man diri subong mga volunteer kag si ari man diri subong ang Bacolod City Fire Station agud nga ti magakuha sa pasyente agud nga madalaman sa ospital bombo po kay ti ang ambulance diri hindi man kasara nga magasulod bangod nga nagtusaka lagi do kun ti mayara na sa pagtaas sa tubig baha bombo po sa pagtimakitaan man diri nato no do nga si gaka-experiencehan na nato ang kabaskog sa super typhoon si malipayon sa gyapon ang mga pumuluyo diri kasi nagabayanihan man diri sila subong bombo po agud nga ano lang diri no ang sitwasyon kasi natakos mong tubig labot na tuhod mo do labot na. Yes, labot na ginayabang po sa tuhod ang tubig baha kasi sa isa portion diri sa tubang sa Bacolod South Hospital is may pag isang area man no malapit sa barangay hall nga tama na gid kataas sa tubig bombo po so kinahanglan pa sa fire station agud nga ti makuha lang diri ang pasyente bombo po agud nga madulong ko ni padulong sa hospital bombo po so makit-an man diri nato nga
nagapangayo gid bulig diri ang mga tagsa-tagsa ka mga residente kay ang ini nga pasyente kuno bombo po bag-o lagi ni siya dialysis naman bombo po so amo na nga ginaingagaw gid diri nila kay daw nakahigda kun gigda na gid sa bala bombo po so ang iya kuno nga katris is lapit na lang gid malabot sa nga tubig baha bombo po. So bombo po no tema kita diri makuha man kita diri sa nga kaya mga pumuluyo, especially di sa higad sang kasada, din ni sila nagtinero subong? So, bombo Falls, no, so far, no, ari pa malagay sila subong sa area, gahulat pa rin sila sa ila, mga barangay captain, bombo Falls, no, agad na makaandri ang ila nga sitwasyon na pantiyari na madri subong ang mga volunteer sa nga syudad kagaya mo man sa nga barangay Bombo Falls agad niya kunti sa nga Bureau of Fire Protection kay isa manini ka bulig man once nga mayara sa nga pagbaha o kun bagyo yara gid sa aragid ang mga BFP CDRMO agad nga maglibot-libot sa area kanti mag-monitor sa mga nagakalatabo diri subong Bombo Falls. Ari sila Nay. Good morning, Nay. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Ano gani pangalan ta, Nay? Lorita Ligertrino. Lorita? Si Nay Lorita. Nay Lorita, ano na di oras nagsugod ang pag-ulan o kunti ang pagbaha sa inyo nga puro? Mga panguro, agaw pa kainan. Ang nagbaha. Kagahon, Nay? Oo, kagahon. Ano mo tong pasyente, Nay? Umagad. Sa ano to yung masakit, Nay? Nang hindi siya kalakas, kamiyatil. Taga diin na sobrang ang tubig bahasin nyo nga balay. Ara lagi sulod balay namon, dalom na gid. Taga diin, Nay? Taga tuhod. Taga tuhod na? Safety nyo yung mga gamit nyo sa sulod balay? Oo. Iban, masagid yung mga bayo Pila ka mo dira ka balay, biyo ko na pamilya ang apektado sa nga pagbaha subong diri sa inyo? Kadamo Mga 40 kabalay bulan na din mo. Nakakadto na di ako nakapadulo na di sinyo ang barangay captain sang barangay Panoko. Wala. Sino pa lang ding nagpalapit sinyo agad na magbulik. Amulin. Kasi ari man diri ang BFP. Umbot la ko kita kay bago lang ko kagwa. Mga opisyalis ara na da? May opisyalis na di may kagawad na dinay. Wala man. Ari kagawad gani. Sa kagawad? Ari na din kagawad mo po. So, makuha kita direct information. Nay, salamat gid Nay. Oo. Din sa temporary tenero sa babaw lang? Pero din ka mo gatenero subong Nay? Bilang siya guwain, malakas kami salis sa bata ko. May bata ka to? Oo. Salis. Dito ka mo danay? Yung mga gamit yun na safety nyo na to? Oo, na safety nyo ang iban, basaman mga bayo, kadamo. At sige ba mo po, sa si Barangay Kagawad, walang tawon ta kung ano diri ang posible. Kagawad, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Ano gali pangalan sa Kagawad? Carlo Valderrama. Kagawad, Carlo. So, Kagawad, Carlo, ano diri ang mabulig mo subong sa mga pumulo yung apektado sang baka? As of now, ang status sa sulod diri sa Pulok Villalorde, sa sulod dito, ang tagahawak na. So, gipagawa namon ang SK Rescue Volunteer and also ang Bureau of Fire. Subong tanan nga needs ang amon nga bulig i-evacuate namon sa barangayon and also ang barangayon 24 hours nga magaserbisyo gid sa ila. Sa may diri ginabaha Kagawad? Yes ma'am, diri na dipirme ang ginaang flood zone area Maninihon, Hanap Buhay and Villalordes nga area amo ginad sila pirme ang ginasulod sa baha. So nga masami diri ginabaha Kagawad? Siguro ma'am ang ining area na ano ni siya nga Dock Catch Basin sa ma'am na wala guaan ng tubig kay tungod sang ang highway tama ni siya kataas. So ang tubig diri sa dalom hindi ka penetrate pag-adjust tuba. Ano diri subo ang initial nyo nga bulig Kagawad makapreparar ka mo bala sa evacuation center para sa mga residents nga apektado? Yes ma'am, 24 hours na mong evacuation center, MG Medalla Integrated School. And also ang daycare center, Barangay Hall, SK Office, ang BH nga room, open sa tanan nga kinahanglan sa bulig namon nga kung gusto mag-evacuate, willing kami nga mag-servisyo sa ila. So,
nang buligan mo diri sila subong kagawan mapatawag ka diri agod nga masailo sila bidanay sa evacuation center. Yes, ma'am, subong may ara na kami di sa ka-patient, evacuate namon pakadto sa barangay hall kay tungod hindi siya pwede ka sa baha ay may ginabat siya nga masakit. So ara na subong ang aton nga fire kag ang also ang mga volunteer sa barangay ginakuha na sa subong, ma'am. Katawad Carlo, meron naman ka muna yasang mga napreparar dito nga mga food stocks o kunti mga kaon sa mga apektado nga residente sa Panokot. Yes, ma'am, preparado bilang barangay Pahanokoy para sa hindi nga mga kalamidad. Tayo mo kagawad sa mga pumuluyo nga apektado sa nga pagbaha diri sa inyong area. Sa tanan nga pumuluyo sa barangay Pahanokoy, no, maghalong gid kita kung ginanano ng bulig sa barangay. 24 hours ang barangay mag-serbisyo sa inyo. Tawag lang kamo sa hotline sa barangay, Bureau of Fire, and also sa mga rescue volunteers sa barangay Panokoy. Ara ay kami nga mag-serbisyo sa inyo. Yes, Mama Pons. Klaro ba daw, iski chairman sa sir mo? SK chairman ka, sir? Yes, ma'am. Daw kagawad man siya. Yes, Mama Pons. Mama Pons lang. Si Kap Giving Nobleway pa da? Sabihin si punong barangay. Punong barangay, ma'am, subong nagbuka kami sa mga flood prone nga area. For now, siguro ara sa subong sa barangay, gaano sa nga muntan nga manpower kung di niya i-designate. Iban nga kagawad at man sa piyak. Kag ako diri kong area na butang. So nagbinuka kami para ang pagserbisyo naman lapta kag matatap naman tanan. Ito nga area, sir, do malapaw naman ang tubig sa Kabalagnan Bridge. Oo, ma'am, sa subong sa duwa ka bridge, lapaw na gid sa tawo ang batalomon sa baha. So ato ara man to subong iban nga volunteer nga gabulig sa ila. Mama Ponch. Sige pa, anong tabi sa gagawad? Anong gagawad? Anong mga problema sa ngayon? Anong oras nag-start yung baha para maano natin sa Tagalog siya? So sir, Tagalog kita sir, no? Anong oras nagsimula ang pagbaha at anong mga area ang apektado? Kanina mga bandang 2 AM nagsimula yung malakas na ulan. So ngayon lahat ng apektado dito, mga flood zone area, pinuntahan naman ng barangay at saka yung fire volunteer namin, hindi naman na pinabayaan. So, nandito lang kami sa barangay na mag-servisyo sa kanila 24 oras. Ilang pamilya po yung apektado sa kagawad? As of now, ma'am, hindi pa namin lahat mabibilang kasi under monitoring pang lahat. Siguro mamaya makapagbigay kami ng numbers o ilang pamilya yung apektado ngayon. Meron po nga pasyente na dadalhin sa bahay ng kanyang anak? Yes, ma'am. Meron dito kinuha sa Purok Villalordes. For now, dalhin muna namin sa barangay for treatment o yung namin, patutulong sa kanya. And then, service ng barangay papunta sa kanyang anak sa barangay base. Doon muna siya mag-stay. Alright, sige, no? So, salamat gid kay Kagawad Bumacheng. Thank you, Gid Kagawad Carlo. Thank you so much. Good morning. So, Bombo Pons, kasi ako din ang sitwasyon sa may barangay Pahanokoy, Bombo Pons. Kasi makitaan man din natin nga kaya pang... paano to kasulod sa barangay to kay dalom tubig pasulod to? Hindi ta ka-interview kay kapitan to? Yes, correct. Yan Bombo Pons. No? Diri pero ang modernized jeepney diri subong nakasulod kay ti taas-taas man iniya Bombo Pons ang iyang makina. So amo na nga diri siya subong makasulod sa bangga diri sa maya Purok Villalordes Bombo Pons. Alright. Sige lang. Importante nga mga pumuluyo nakwa na evacuate na sila Bombo Cheng. So, Bombo Pons, ti amat-amat ini sila nga evacuate subong nga adlaw kag ti makitaan man diri naton subong Bombo Pons nga i-transfer na o kung i-transport na ini ang isa ka pasyente diri subong sa Villalordes padulong sa iya nga bata Bombo Pons. So ginputos man niya ang iya nga tiil bangod nga ti nagasufrer man ini siya sa nga diabetes sa Bombo Pons agud nga ti mapalayo-layo diri siya danay sa tubig baha kay tiga kalabot na subong ang iya nga ginahigdaan o kon katre sa nga balay Bombo Pons. So sige lang so damo na mga purok. So anyway ang dito para sa may bangga tomaro perte man atong baha to sa tubang sa kabag-o nga
hardware to bla, no? Bombo Cheng, sige lang, hindi lang panukoy, but damo pa nga may area, barangay diri sa Bacolod, kaya ang diri sa area naman sang east naman, sa Conference Hall pagkanto sa Government Center, dalom naman kuno ang tubig as of this time. So, mapapos na tilibuton, kag monitor naton ini ang area sa syudad sang Bacolod, bangod nga dito sa may kabalag na bridge sa Bombopons, but na lapit na lang ito maglapaw man ang tubig sa sapa Bombopons. So, amo na ang paglibot man sa aton nga mga volunteer, Bacolod City Fire Station, CDRMO, agod nga pag-monitor sa epekto ni Super Typhoon Egay diri sa syudad sa Bacolod, kag sa pila pa kabayan nga probinsya sa Negros Occidental, Bombopons, kag pilaman ka mga sa Coast Guard, no, kunti mga port diri sa probinsya sa Negros Occidental is nagkanselar naman sa biyahe bangod sa pagsaka sa tubig o kunti pagbaha kag mabaskog man nga current sa mga baybayon diri, Bombopons. Alright, sige. Salamat gid Bombo Cheng. Bombopons, sa live diri Subo sa may barangay Panukoy, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. So isa pa lang ka barangay, reported naton pagbinaha si Bombo Roswaldo, Bombo Kim, apektado man. Ano sa Panukoy mo? Amo nga wave la dira gina nang ila, no? Ni Manang Natalie nagpabalo di sa ginaho. Sige, no? So ginabaha na to kay may transport nga pasyente, dialysis patient, no? Nga ginlabot naman sa baha ang iyang balay. Sa northern part sa probinsya, may public advisory si EB Magalona Mayor Marvin Malacon, no? Nga pagsuspender sa trabaho sa government offices sa Banwa sa nasakupan subong adlaw Hulyo 25 bagod sa pabaskog nga pag-ulan kag huyop sang hangin dala ni Super Typhoon Egay. Standby man tong ilang MDRRA Mo Rescue, MSWDO, Municipal Health Office, General Services Office, PNP, BFP, kag magapadayon ang pagserbisyo sa mga pumuluyo agod nga magmonitor sa lakat sa panahon kag sitwasyon sa lugar. Amo na ang advisory, no, ni Mayor Marvin Malacon sa Banwa sa EB Magalona. So keep safe kita, tanan-tanan sa aton sa ring mga kabombo, no? So libuton tani bilog karon nga syudad sa Bacolod. Malabot lang kamo sa mensahe nyo diri kung may mga advisories kamo diri sa bahin sang estasyon sa Bombo Radio para ngati ma-air man naton, no? Kung kinanglanon nga may mga buloligay man, no? So may suspension man sang klase diri sa syudad sa Bacolod in all levels bangod sang sining pagluntad sang pagtupa sa badamol nga ulan. Kung sa bagay sa mga ginikanan blano, inyo na nakol ko balaan yung delikadong bata nyo sa pag-adtos kulahan, piskulahon nyo pa. Huwag na problema kung absenta. O ano ginaayaw? O rason man na, valid reason man ang ulan. O di ba? O so muna din natamulat ko isa sa mga pronouncement kay or announcement kay delayed man akong kaysa mo. O sa ato na lang nga level, pwede kita na hindi ta pagprakton kabataan ta. O di sige, no? So medyo lang nato sa ingat sempo. So puran ta na karon, no? Sa Bombo Radio sa udto, pero mamati kita anay sa mga matahom naton nga drama. Of course, no? Siyempre reminder sa tanan ang SIM card nyo na pa-register nyo na. Last day subong. So automatic pagkabuas nga adlaw, no? July 26 ang wala marehistro nga SIM card, bugto ng orangos niya. Bye-bye. Mana ginatawag, no? So why na extension so far? Ginaunsa diri aton nga National Telecommunications Commission o ng gobyerno sang pungsod Pilipinas. Friendly reminder na kalin diri sa Bombo Radio Bacolod. Nangalag na kita sa ringat tiyempo Martes subong nga presentasyon maulanon nga panahon dala ni Bagyo Egay. Petsa 25 sa bulan sa Hulyo 2023. Ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sa 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh, Pare Ramon, kamusta ka na? Hari ka man diri sa presinto. May kinangalan ka bala? Oo. Importante nga akong tuyo dire pare. Mamangkot lang ako kay Hepe kung nga wala panadakpan ang mga naghilabot sa bangkay sa nga akong anak. Samtang may mga ebidensya man nga nakuha. Ang akong testigo, handa siya nga pamatudaan nga si Hernan kag ang kaupo niya among mga kawatan. Bay, abi mo pare, nagadayaw kid ako sa kaisog sa among nga bata. Kag nalipay ako pare. Kamutanan sa inyo barangay, ipabugal gid ninyo siya. Tungod tagain niyo si Dino, hindi bala? Bay, si Dino? Ang apo ni Lolo Hiner? Oo. Madali lang pare, madali lang. Basi kon amo na ining ginatumod mo nga kaupo ni Hernan, nadakpan namon sila nga may ginaguyod nga karabaw. Ugaling nakadalagan si Hernan kag nakapalagyo siya. Gusto ko siya nga makita. Tungod na tudlo na siya sa ako ni Dino, isa kabis. Abang maayo sila nga magpalusot ni Hernan. Dali ka pare, katuan naton si Hepe. Mangayo kita sang pahanugot nga makita mo ang lalaki nga ginasiling ko.
Patawaran lang ko, Kapitan, ay. Nadala lang ko kay Hernan. Wala kamo sang huya. Wala man lang ninyo ginrespeto ang bangkay sang akon anak. Bayaran ninyong ginbuhat ninyo. Bayaran ninyo sang mahal. Animal nga Hernan. Ako ang nanalod sang tanan. Hindi na ako makabalibad tungod ara ng tanan nga ebidensya sang krimen nga nabuhat namon sang gabi nga to. Ara ang sako nga ginsudlan namon sang bangkay. Ang patalom nga gingamit pa sa paglaslas sang lawas sang bangkay. Kag ini tanan nakita gid sang bata. Kuna mo, hindi ilaga ang nagtugas sang gahod sang gabi nga to, kundi ang bata nga si Dino. Bahaw, kanami gid nga bata ining si Dino, no? Wala gid sang tupong sa kaayo. Kag kaabilidaran pa sang apo ni Hiner. Gani nahibalan ko gid kung sinong kawatan nga ari diri sa aton. Kag ari lang na sa aton kaipe nga barangay. Pero kung si Hernan gid man ang ginasiling nga kawatan, kag ginasiling nga ginlabo, gintero, nga wala man sang nakita nga agi sang pilas. O kung gamay nga pinalian man lang sa lawas niya. Ina tungod, suno kuno kay Dino, may lana kuno sang aswang si Hernan. Oy, lana sang aswang? Oo, kag kung ipahid mo kuno na sa bisan ano kadako nga pilas, mag-aayo gid ini dayon. Kag wala kagid sa makita nga pinalian. Magpati man kamo sa bata, yaman. Anhon man sang mabuot nga tawo nga kasubong ni Hernan ang lana sang aswang? Ako hindi ko magpati nga kawatan si Hernan. Kay wala labot nga mabuot siya, alwan pa. Pila ka beses na ako nga nagpangayo sang bulig sa iya. Pero wala gid niya ako ginpaslaw. Kag nagpakig-abya na gid sang dalayon si Banahon sa iya. Wala na kami sang klase, bakasyon na subong. Kag wala man si Ma'am Daisy. Ako lang na kay balo kundi na siya nagkadto. Ang matuod, nalangkag na ako nga makita sa liwat. Kaupod sang albularyo nga nagbulig kay Chay Waneng. Bukay mapuli na ta. Kay para makapaway naman ang karbaw ni Chay Waneng, nagabusong sa nga daan. Bata! Ba? May hinali lang nga nagpatunga sa dalan? Si Hernan? Haw. Ikaw nga bata ka. Anong ginapalapta mga sugilanon? Anong ginapalapta mga sugilanon nga may lana ako sa aswang, ha? Ang mayo sa dila mong ina. Gabuton! Tari ka! Agoy, nahulog ko ba? Ginbuto mo ko sa ginali? Agay, kasakit sa bulik ko nga nakausdang sa duta. Kulang pa ina. Mabangon ko, kag matalagan. Matalagan ko.
Agay, boy ko. Ingatod kong baba mo nga ini. Boy ko. Para nga magabot ang dila mo nga ni Malka. Hindi! Oh, ba? May nag-uyat sa kamot ko. Tigulang lalaki, kag sa likod niya. Are si Ma'am Daisy. Hilabtero ka nga tigulang ka. Kinboy, ani ako? Animal ka nga tigulang ka. Kari ka, Dino! Oo. Nagabot ka sang patalom? Patyon ko ikaw. Karagay. Animal ka. Inampak mo sa baston ang kamot ko nga nagauyat sa patalom. Kag nahulogin ang patalom ko. Kari ka! Karagay. Animal ka. Inampak mo nga akong bulsa. Kag hindi. Nabukang akong praskita sa sulod. Kag nagatulo ang unod sini. No, natulo ng lana. Nakwaong ko ini. Kuuton ko sa akong bulsa. Hindi. Nabuka ginang butilya. Kagyutay na lang nabilin sini. Hindi. Padayon pa nga nagatulo. Imnon ko lang ini. Dilala ka mo! No, nagdalagan siya palayo. Hindi. Pinali lang siya nga nagdula. Nagsalagi siya sa ginbuhat niya nga pag-inom sang amo nga lana. Ha? Lo? Anong buot silingon, Lo? Ang lana sang aswang may kapid nga sumpa. Sumpa? Oo, may kapid nga sumpa. Sa kasubong niya nga hindi siya alagad sang kadulom. Lo? Sugiran ko kamo. Sadto, isa man ako kamalain nga tao. Apang nagbago sang makatalupangod nga sala gali ang ginabuhat ko. Kag nakilala sang lubos ang mahal nga Diyos. Ang ginbuhat ko, nangin ermitanyo ako bilang kabayaran sang mga kasalanan ko. May mo kublamay ba lang kung sino ka, Lo? Siya ang ginasiling ko sa imo nga albularyo. Nga pangayuan ko sang bulig para kay Waning. Amo bala, ma'am? Madamo gid nga salamat, ma'am, ha? Lo, gusto ko man tani nga mabawi ang amo nga lana para matun-an ko ang gahom nga ginaangkon sini. Inday, hindi ka na mag-usik sang tion. Nga alo. Tungod wala siyang padulungan ang buhaton mo nga pagtuon. Hindi masarangan nga lambuton sang imo kaisipan ang anuman nga milagro nga nagaputos sini. Mas maayo nga nawasak kag pabayaan nga maula ang amo nga lana sang saang kunon sang isa nga wala man sang matarong. Amo gali, Lo? Lo, madamo gid nga salamat sa pagluwas mo sa ako, na. Kay kun wala ka, nagabot gid ni Hernan ang dila ko. Kagaron nga ri ka na, nalipay gid ako. Kay makita ko na nga abyan ko nga si Choy Waning. Husto ka, Dino. Kari ka, Lo. Idolong ko ikaw sa bungyod. Lo? Hindi na. Madulom na ang palibot. Magpauli ka na, Toto. Kag tandaan mo ang isiling ko sa imo. Ano ina, Lohaw? Maghalong ka. Ilabi na sa ikatatlo nga gabi
Sumugod subong. Hindi ko makatulog Kasama na ko nga magaga na. Tay boss, aga pa ko makadto sa bungyod. Madala ko sa pagkaon Makita ko ng amigo ko. Makita ko na si Choy Waning ko. Ariyan ako sa balay ni Choy Waning. Madala na ko nga mga pagkaon. Anay ka bala kay ibutang ko anay ining alat nga nasudlan sa pagkaon. Karon, buksan kong kawayan nga puertahan. Choy? Ba? Wala sang tawong? Sa diyan sila? Do wala man sang palatandaan? Nga nagtulog diri ang arbularyo? Kagang pis-pis nga nagasugata sa akong permi? Wala man magpakita sa akon? Di na sila man? Hinali lang ko nga ginsubuan ba? Nagdala pa ko sa pagkaon para sa amon nga duwa? Agod sa luha namon? Mapuloy na lang ko. Mabalik na lang ako diri buwas liwat. Mangyapon sang tao ang payag ni Choy Waning ba? Ang lam ko kung makakitay na kami nga duwa. Apa nga bisan ang arbularyo nga gindalan ni Ma'am Daisy. Wala ko naman makita Kalinong sang palibot. Ang pispis nga naghapon sa ako na baga kung magabot ako dire. Wala naman nagpakita. Amay pa mapuloy na lang ko. Paligaron ko lang pilakadlaw, kagamong pagbalik dire. Sino ang ginatulok mo dira sa bintana, tay? Ang akon apo. Si Dino? Nga aman. Alin pa kay nang panilag ko sa iya. Do kaluyas ang lawas niya. Ginpamangkot ko man siya kung bala malain ang iya pamatsyag. Apang wala man siya kung isang problema. Apang nakita ko nga masubo ang nawong niya. Samtang nagatulok sa malayo. Istoryahon ko lang siya, tay. Sige ha. Maluto pa ako sa pagkaon nga dalon namo ni tatay niya sa namatyan karon. Magabian sa Dagrinyos pagpamati ang batahong sukon sa tansubilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na napamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong meal sa tagnay nga las Jess, mga kabyanan, ato nanay okon kuha nato nanay ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Hindi may kaintanan sa pagsaka sang tubig sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Bangod mga kabyanan sang padayon nga pagbubo sang madamol nga ulan. Sa piya ka linya, Bumbo Cheng, please come in. Danyari kita diri subong live sa may kabalagnan na bridge na sakupan sa barangay Pahanukoy. Atubang ini siya bombodan sa Consolacion School, Grandville. Kaya amo ni siya bombodan makit-an diri naton subo nga nagalapaw na no ang tubig sa may sapa sa kabalagnan na bridge ni subong bombodan kusiin nagatuga ini siya sang mabugaat nga lakas sa trapiko kag kabudlayan sang mga tagsa-tagsa ka mga nagaanagi diri ilabi na gid sa mga nagamaneho sa auto kasi ang malubo ang ilang mga privado na salakyan bombodan. So ang iban na stuck dito sa may lapit sa may dira dayon nga bangga bombodan sa may purok hanap buhay bombodan. So na stuck po sila subong bangod gati hindi diri sila makaagi. Yang iba nagapangita man sa tagsatagsa nila ka mga alagyan nila binagay sa may area sa sigat po bombodan. Kaya may ara dira sila sang lutsan nila binagay ko mapadulong sila sa may barangay kabog kag barangay Andumanan bombodan okay. Ako duit lang gid bombodan. So makit-an diri naton nga kung mag-agi bala ang mga salakyan diri bote gid ang tubig nga mabasagan mo gid nga dagko ang balod subong bombodan kay ti naglaktan ako lapaw na gid diri ang tubig nagkinsikalan man to bombodan ang may purok hanap buhay bombodan ko lumapaw na to sa ulo. Yes bombodan. So ang iniya nga tubig hindi niya sila nga nagsaka tungod nga pigaw ang drainage system, iniya nagtaas bangod nga naglapaw gid ang tubig sa sapa. Yes, naglapaw gid nga bombodan ang tubig sa may sapa diri subo sa may barangay Panukoy sa may kabalagnan na bridge 1 apan dito ya bombodan sa may purok hanap buhay bombodan nakit-an to naton nga lumapaw na to no sa isa katawo ang tubig baha bombodan. So ang iban ang BFP to ang Bureau of Fire Protection na Bacolod City bombodan yaran man to agod nga magatakod sa higot para may kapta ng mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo kaga nga mga mayara pa sila agin provide nga pagbabita kag life jacket bombodan sa mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo nga maghalin sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay bombodan. Although nati ang iba to nga mga balay bombodan is taas ya bala ang level sa ilang sa loob kay tinapit sila sang sapa pag ang iba dito bombodan naka-experience sa gihapon nga naglagot gid sa ila sa gihapon ang pagbaha bombodan. So makit-an diri naton diri nagaalagi nga mga truck nga gagmay. Bumbo Cheng? Yes bombodan. Oo, ang imo nga pagtanaw da subong kay do kagina kapamandira ang tubig ni padayon nga nagasaka. Yes, padayon sa gihapon ang pagsaka bombodan. So ang iban gani kagina nagagi pa diri bombodan ang mga motorsiklo pang subong bombodan kanya diri sila subong guyo do kunti tulod sa ilang mga motorsiklo kanti mayo man bombodan nga mayari diri mga kabataan bala nga willing gid nga magabulig tulod sa mga salakyan ilabi na gid sa mga nagaguluba na nga mga salakyan diri subong bombodan. So ang fire truck nga makita naton sa video, ano ni sila? Naga-standby da? Yes, bombodan. Nagatambay diri sila subong agod nga mga pumuluyo. Wala kay isa sa buko bombodan. Mayari pa diri sa mga
pumuluyo nga naga-star man diri Bombodan. Amo diri subong ginabuligan diri sila subong secure sila nga mga tagsa-tagsa ka mga seguridad agod nga maka-evacuate sila Bombodan. So nagtabok kita subong sa area agod nga kamustahon dito ang mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo no kung kamusta diri sila subong sa oras di. Bucheng? Yes, Bombodan. Amo na ding area nga may mga gabaligya misitira? Yes, exactly, Bombodan. Aryo. Nga kita diri naton nga diri na din nga area nagabaligya sa nga mga pot, mga kalan, kasi ano pa dira Bombodan nga made of clay. So amo diri subong ang sitwasyon Bombodan nangyari diri ang chamber no kasi daw may rescue diri sila kundi ginabuligan man diri Bombodan. So makakita diri danay kay kataas ang tubig. Mugani padayon gagabubo ang ulan subong. So far Bombodan ang pagpulo pa na ara sa gihapon na Bombodan kay ang paghuyop man sa nga mabasko nga hangin Bombodan. Si ari si nanay balamang ko tonta. Nay, good morning. Live kali kita subong nay sa Bombo Radio Bacolod nay. Ano oras? Ano gali pangalan ta nay? Imabiko. Imabiko. Si Ma'am Ima Biko. Nay Ima, ano oras ka mo diri nakabatsag sang pagbaha? Mga alas 5 galing. Alas 5 sang kagahon? Oo. Ano oras niya naglapaw diri ang tubig be sa inyo nga sapa? Ay lanug, kanasi sang tubig. Ay lanug na po daw ng tubig. Nay, pila ka na di ka to? Ga-star sa may purok ano ni gananay? Maninihon. So, pila ka na di ka to? Nag-star sa purok Maninihon, nay? 80 City ng edad ko. Amo man ako sinadiri. Sintay City na si nanay Bombodan. So, ano kapila mo na ni kabisis? Kung matandaan mo na kapila mo na ni kabisis na eksperyensahan ang paglapaw diri sa nga tubig biyo kung pagbaha? Amo naman nga pinakalapaw diri pero amo ning pinakamadalom nga tubig. Si Bombodan, no? Amo ning ang pinakadalom nga tubig sa pag-eksperyensya ni nanay Ima sa 87 niya katuig diri ba ti inyo na di patiri na ya? Oo. Si Bombodan, no? Gina-rescue diri nila subong ko ti pasaka nila ang mga tagsa-tagsa diri nila kanahuman nga mga pots agod nga ti hindi pa na magabok. Kuti magalaway ang ako na hindi man maanod. Maanod yun siya sa tubig. Eh manatugyan sulog kayo. Maanod na yan amo ng mga obra. Amo na nga ginapasaka nyo na eh. Oo, amo na napasaka. Tapos ang mga bangko na amo na ginobra, ginapagaka mataas kay matunaw. Matunaw ang luta. Sabi ka diri man ka mo na eh. Ha? Sabi ka diri ka man. Oo, diri kita ko. Hindi mo balayan ay. Tira ka man kay star kung diin man mo nga sap ang patiri mo. Oo, diri. Ano plano mo subong na kasi gid ka mo diri sa nga tubig baha. Pag nikabalo ko na nung mahimo namon sinititi amo ni namon kalamidad din ang tanan namon ng mga pati kabayo namon ng kalabasa. Tanan-tanan nga halos. Nasalbar mo na to ang mga appliances mo nga hindi lang maguba. Ambot lang ko nalambot ang tubig. Kaya na ako sa kasultan, kung pinakadalo, taga-kusog na yun. May, may hindi nyo evacuation center yan ay? Hindi lang kami. Hindi na kamo magkanto sa evacuation center? Hindi na kayo kaya hindi naman kami digit malatawan sa tubig. Galing kamo lang na, madaling lang. Dalang man. So far, safe man kamo di sa nanay? Oo. Ayun, din. Kaya panawagan mo sa local government unit diri naton kay ti naka-experience kamo diri subong sa pagbaha sa barangay Panokoy. Ang ako nang napangayo sa aton gobyerno na ang tay-tay diri kung pwede lang nila makayo mga hindi kami nalalapawan sa tubig. Kay ining tay-tay manubok nalapaw ang tubig. Una nga rason ko nga naglapaw bangod nga ti lubo o kunti hindi balada lomgid ang sapa diri subong Bombodan. Kumbuching. Yes, tungod na sa ginatawag zero nga siltation la nang nagataas ang balas. Yes, Bombodan ra mo nang ginatawag man balakis dredging. Dredging sa mga tagsa-tagsa
ka mga trabahante ang Hindi mo na kinanglanon sina bumbutsing i-dredging, no? Yes. Para nga mapadalman ang suba kag hindi mag-awas. Yes, correct, gid. Bomboda, no? Nay, taga-diin na ang tubig, baka dira subong lapaw na sa tuhod. Lapaw, taga-tulong ng lapaw ng tawo. Ay, lapaw sa tao dito sa punta? Oo. Kapita diri kabilog ang mga panimalay. Sobra kami di si Sinta ka balay. Sobra kami di si malapit na ganit guro kagisir. Kasi ang may mga bata pa. Diriya, amo ni gali ang inyo yang ang experience dire. Ano lang ni lubo lang ni nga pagbaha dito sa punta ya gali lumapaw na. Ito. At madalong magikot sa ilan sa mga usa. Nasakupan ni sa barangay Panukoy, no? Hindi niya barangay Tangob. Barangay Panukoy ni di ba, Nay? Oo, barangay Panukoy. Okay, sige. Way pa da ang punong barangay sang Panukoy or ang mga taga-barangay abing magapatigayon sang kung ano gidman nga mga rescue operation? Ay, nagpadulong na diri ang mga kagawad bi o ng punong barangay. Ari man sila guro gina. Ari naman sila. Sige, pangitaon na sige. sila kay Bumbuching. Yes, Bumbuching. Balikan ta lang kada dugay-dugay, ini patikim lang sa aton nga coverage subong, no, sa sining pagbinaha. Kay dugay-dugay makuha kita sang update sini sa pagsugod sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Yes, Bombodan. Thank you, good night. Bombodan, live diri subong sa may barangay Panukoy ini si Bombo, Cherry Gray Santillan para sa number 1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santillan. So ang iban nga mga coverage mga kabayan nga paglaragway naton sa palibot sa siyudad sa Bacolod karon sa palatuntunan bumbuanay sa udto balikan naton ang patrol kag maga-interview makita sa aton nga local government officials ang aton nga disaster sa aton nga CDRRMO. Daw kay tanaw naton kung ano ang mga ginapatigawin karon nga effort sa CDRRMO kag DSSD sa sining pagbinaha kung may sa evacuation tanaw naton abi kun pila na ka mga individual kag pamilya agin pang evacuate sa sidiya nga mga tinion. 5 minutos ang nabilin ka mga kita sa tagna nga alas 11 balik kita sa aton mataong nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagbadala, tagapatawag lang kay Tintin sang San Enrique, Negros Occidental. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga hindi malipatan. College student siya sadto, kanangin batch niya ang lalaki, kaginakaugtan niya. Tawago lang naton kay Steve. Mga bata pa lang sila, ginakabig na niya si Steve nga mortal nga kaaway. Tubtub isa kaadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Tintin, nga iyagin pasakop, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Mangin isa ang kasing-kasing. As my life goes on, I know I will love someone new. Ay, kakapoy sang kalawasan ko Tay, gusto mo masahion kong likod mo? Hindi na lang anak. Abi, timplahin na lang ko palihog sang kape ay. Ay, sinanay mo, sa diin na siya. Ato sa ila ni Chay Norma, tay. Nagdulong sa sangin patahi sa iya nga kortina. Ano oras na wala pa siya? Abi, sugata ato anay sinanay mo. Ay, si tatay man mapuli gina si nanay Wala talang bala. Basi ko mabili ito sang istorya. Sige na, lakat na. Sugata na to. Kayo, doon matunod ng adlaw Ay, sige na lang gani Kabalo ko Hindi mahimo si tatay kung magwa na sa balay si nanay. Kagwapa nga daan kay nanay. Nahadlok siguro si tatay nga maagaw pa siya sa iban. Amo gini palang ginakadlokan ko na magpalapit diri. Ginapaliputan gid ko dayon sa mga ido nila ni Chay Norma. Ay, salamat. Salbar na ako. Oy, paano ka de? Si nanay, ara pa dira. Ginapatawag na siya ni tatay. Napato na galin. Sa diin siya ko na makadto. Ambo? Ano ya ko yaw? Sekretary? Kasuplato Namangkot lang gid ko po. Napuli na lang gani ko Che! Ano ang ginakosmod mo? Naayawan ko sa pagpangita si Munay. Jutayan na lang kuya ginpulihan sa mga ido ni Chay Norma. Nagdiretso na lang ako sa merkado kag magpanindahan. Nga nagapasapas ka pa imo ya. Insugo ko sa nga pason ka kay wala ka pa. Hapon na niyo? Oo. Ari man lalaki nga. Di ni ko yung makadto ha? Hindi kaya magpauli, ha? Kasi kung di ka pa imo yung nagapit-apit. Ay, sus, Ikaw balatay? Overacting ka man kon kaisa. Nagatigulang na kita. Gani hindi ka na magsagad pa sa pangimon. Ay, nga sinong nagapangimon na Hindi, nagani ako pagsugiri. Hay! Malalis naman ka mga duwa. Kumplito na kita diri sa balay, nay. Tay, gani hindi na ka mo mag-away.
Baw, mga punto na to ng mga classmates, oh. Ginakadlawa naman nilang pitla nga si Jimmy. Gabaan, gina sila mo. Labi na gid si Steve hong, ina ha? Nagabukal, kitang dugo ko na sa iyaya. Ang hikayan ng mga lalaki. Kasi Jimmy manabi mo. Nagapainto man ng trantado ya. Hindi na gani ka istot magambal. Masabay pa sa grupo ngayon na. Si Steve gid ang leader nila. Piling gwapo mo, pero looking gago. Abi ang balbi. Hala? Wala. Naguntat sila sa pagkadlaw, ho. Kagdiri sila nagatulog sa aton nga duwa. Kasuya sa panulok nila sa aton, ho. Makadlaw pagid bala kita todo. Sige. Class, palakpakan naton si Tintin. Siya ang highest sa test ninyo sa math. Salamat gid mga classmates ha. Abaw, pate, man kamo sina sa iya. Sa akon lang siya nagsunod. Labaw lang siya, apat galing ka punto sa akon. Mandayaon. Hoy, for your information, wala ko isang batasan nga manunod, no? Kag kon manunod gid man ako, hindi sa imo. Man, wala ko sang salig sa mga answers mo. Nakagraduate na kami ni Steve sa elementary, kag amo man sa high school. Nga hindi maayo ang buot namon sa isa kag isa. Sag nang pa-enroll ako sa Bacolod. Wala gid ako naglaom. Nga classmates naman gali kami nga duha. Ay, nag-augtas naman ako sini sa iya mo. Maugtas. Sa kadlaw. Maugtas naman ako sini sa iya mo. Lutin. Ikaw gali, Gerald? Vacant mo man? Oo, mga duwagin ka oras. Ay, katalaka. Wala ko sang himuon. Daw nag-oopdanay man kamo sang inkantong bugoy? Inkantong bugoy? Sino man? Si Steve? Sige na tumod mo nga inkantong bugoy? May iban pa balahaw? Tunto ay. Probi mo, Tin. May ginadiskartihan na sa subong mo? Oo. Ginatagan ko gani ana sa sang ligway. Diskartidor gid man ang lalaki nga ina. Bisan sang high school pa kita, no? Da wala gid siguro sang tsansa nga magmayuhay ka mo nga duwa, no? Wala gid eh. Steve, Mig, anong tabusin mo man? Amo silang itsura mo? Mig, ano man? Nano ka? Mig, ginkastigo ko sa... Wala ko makilala ng mga lalaki. Ha? Anong chiko?
Nabalian gid ko sa kusok. Diyos ko! Hindi! Nalipong siya! Steve! Meg! Steve! Anong natabo kay Steve? Nga hospital siya, haw? Ginkastigo sa mga lalaki nga wala ganin niya makilala. Wala man sa kuno sang may nadumduman nga sala sa pariyo niya. Matingala ka pa na sa iya, haw? Kung makabuya sa sang tinaga, daw maayo gid siya. Siguro, may nagdumot sa iya Pero abimutin, kung makita mo lang sitwasyon niya sa ospital, matando gid ang balatsagon mo. Uti, hindi mo pagbisitahan ng kasi manwat, ha? Ay, tilawan ko lang, ha? Oh, kamusta ka na? Arya, baka tindak pa man. Ba, milagro nga nakabisita ka sa ako na. Wala lang. Gintanaw ko lang kung bala makabangon ka pa o kung hindi na. Ari man yang kasakit man sa imong magambal man. Nasakitan ka man gali? Na, amo na ang resulta sang batasan mo. Kung manuya ka, dawala lang sa imo nga may balatyagon man ang iban nga tawo. Nga may nagakasakitan man sa mga tinaga mo. Oh, nga naghipos ka lang dira. Guilty ka? Ginapakonsensya mo man ko eh. Tin, Oh, anong kinanglan mo sa akon? luyag ko tani nga magpasalamat sa imo. Tungod sa imo, na binagbinag kong mga sala ko. Karon? Tani, patawaron man ko sa mga sala ko sa imo sadto ay. Sigurado ka nga mabag-o ka na gidhaw? Basi hambal man ina, ha? Tuod na yatin. Leksyon na sa ako nang natabo sa akon. Kag hindi na ako gusto nga masulit pa to. Abing mga notebook mo, kag mga libro mo. Ako nang madala sa mga libro mo, ha? Okay ka lang? Oo. Nagadayaw gani ako sa kaisog mo. Kurog na ko sa imo subong, ha? Tintin, silang ni Chay mo Norma, madungan na lang kuno ka mo ni Steve pakadto sa Bacolod. Kag ari gali oh, may ginhatag siya para sa imo. Banana cake ina. Babalon kuno niya ina sa imo. Oh, ha? Nga aman na ihaw? Tungod kuno sa imo, nagbuot si Steve. Gani, nagapasalamat kuno siya. Oh, ha? Anak, kung mga luyag sa Steve sa imo, okay lang sa amo ni tatay mo, ha? Si nanay man niya. Friends pa lang kami na iyan ni Steve. Hindi ba lang sa pag-abyanay man, nagasugod ang pagigugma?
daw sang San-o lang. Magnobyo na kami ni Steve. Kag nalipay ako nga nagbag-o matuod siya. Nagmatured na gid man ang iya pinsar. Kag inspired kami nga duha sa amon nga pag-eskwela. Kabay pa nga mangin mabakod ang amon relasyon nga duha. Kag mangin isa ang amon kasing-kasing sa pag-abot sang husto nga tion. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Tintin, nga iya ginpasakop, kag aton man ginatagan sang kabuhi. There was a love. Sa kasaysayan. Mangin isa ang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Nano ka day kari? Kalapsi sa imo ho? Glory, diyutay na ako nga maipit. Ha? Oo. Kuhan, may hinali lang nga naghahagunos nga salakyan. Kag-amo man ang pagtabok ko. Eh, wala mo siya pag-ikpadakop sa pulis, day? Basi kung hubog ang driver nga ato. Ako ang may sala. Nagtabok ako dayon eh. Kag wala ko makita ang naghahagunos nga salakyan. Ay, kag-abi mo, Glory. Ang ulihi ko nga nadumduman. Amo si Sunny Boy. Nagsulod siya sa akon kaisipan. Paano abi ko naipit ako? Hindi ko na siya makita. Oh, amo gali day kari? Kag salamat kay nakapreno dayon ang driver. Hindi ako matulukan. Hindi ko malimtan ang lalaki nga ato. Diyutayan na lang ako nga maipit. Ay, kagdala pa inis ang ako nga nervyos. Kan hindi ako matulukan. Kag hindi madulas sa akon atong driver sang auto. Samtang nagsugulanon kami. Wala nagahalin sa ako ng iyang panulog. Ginatulok niya sang maayo ang ako nawong. Katahom sa babae niya to. Kag sa una ko nga pagkakita sa iya, nabatsagan ko. Daw gusto ko liwat siya makita. Kanukon, wala ko siya mapilit nga idulong siya sa iya balay.
Kung tani nakilala ko siya. Apang hindi. Kinahanglan makilala ko gid kung sino siya. Kinahanglan gid. Di kita makatubusin. Ina pang libot-libot na to. Apang wala kita makalambot sa akong kalatuan. Tisoy, nagapasimpalad ako. Nga makita ko liwat ang babae nga jutayang ko nalang mabungkuan. Ay, hala. Amo galibusin. Siya galing rason ko nga nagalibot-libot lang kita. Siya galing mo na pangita. Kung tani, kit pamangkot mo siya kung siya din siya nagapauli. Ginakulbaan si Santo eh. Pero nakaibalo ako. Makita ko gid siya liwat. Mapakilala ka bala busing nga ikaw si Ferdinand Tres Martires? Hindi. Mapakilala ko sa iya, nga ngalan ko. Amo si Andoy de la Cruz, ang driver mo. Gali. Mapakuno-kuno agyapon nga driver busing? Oo, Tisoy. Sa pagi nga ini, makita kong babae nga ginahigugma ko. Kag nagahigugma sa ako, hindi kay ang kwarta ko lang. Mami, okay na. Artista na ako. Kagang una nga pelikula, ipagwa sa hindi na madugay. Be, matuod anak. Oo, mami. Artista na ako. Kag mangin popular ako. Makilala ako sang tanan. Kag madamo sang lalaki nga kwartahan nga handa magpakasal sa akon. Oh, nalipay gid ako, anak. Nalipay gid ako. Pahibalon ko sini si Kari. Aba, oo, mami. Pahibal siya. Kag nakahibalo ako nga mabilib siya sa akon. Kag siya, magapabili na lang nga isa ka empleyada sang isa ka factory sang noodles. Ay, Kari, may balita ako sa imo. Anay na, Tita Bel? Si Shalimar, isa na ka-artista. Kag magwa ng iya pelikula. Ay, matoo, Tita? Anong iya pelikula? Kwan, siya ang leading lady. Istorya na isang isa ka matahom nga babayi nga may duwasang personalidad. Ang isa ka personalidad, among babae nga mabuot kag maluluyon. Apang ang isa ka serial killer. Ina ba lang nagapamatay nga wala sang kaluoy? Amo inang papel ni Garinda. Kag amo ina ang dalon nga role ni Shalimar. Ay, Tita? Anong title sa pelikula ni Shalimar? Patayin si Garinda. Amo gani, Tita? Kung amo, wala siya mabudlayan sa amo nga role? Oo. Kag bilib ganing tanan sa iya eh. Kag tungod sina, madamo nagakuha sa iya nga mga producer. Ay, ambota. Nalipay gid ako. Kay pati ako, maumid man sang popularidad ni Shalimar. Amo man ako, Tita. Nalipay ako para kay Shalimar. Natuman niyang iya ginahandom nga buhaton.
Pasensya ka na ha? Kung hindi ba kasugilanon sa imo si Shalimar? Masako siya kaayo eh. Nakahangop ako sina tita. Nakahangop ako. Kag ikaw, anong ginabuhat mo sa kabuhi mo? Magapabilin ka na lang bala nga amo sa ng obra mo? Sa factory sang noodles? Maayo man na ginakita ako, tita. Bisan hindi man dako, pero mabuhi naman ako. Mabuhi ako kag malinong. Kung gusto mo, hambalon ko si Shalimar nga buhaton kanya nga alalay sa sina makakita ka man sang lalaki nga makahatag sa imo sang tanan nga butang nga ginahando mo. Salamat ki tita. Pero okay na ako sa trabaho ko, subong. Sige. Sugiran ko si Shalimar. Tanawon mo ganang pelikula niya, ha? Oo, Tita Bel. Bantayan ko gid ina. Sige. Bye. Bye. Matuod bala, Daibel? Nga artista na si Inday Shalimar? Oo, gani. Kag sa tanan nga artista, siya ang pinakamatahom sa pelikula. Kag sa hindi madugay, maging popular na gid si Shalimar. Ay, abaw Do sa maano man ko ba? Hamak mo? Artista na siya? Do sa hindi ako makapating artista na si Inday Shalimar ba? Kag siguro day, madamo nga mga luyag sa iya nga artista man no? Ay, syempre Pero, pislian siya subong sa mga lalaki. Ang iya motto, collect and select. Mapalaron matuod si Inday Shalimar. Hambak mo? Artista na siya? Pero, wala kaya maluyagi ang inimo niya sa iya anak. Makabatas siya nga ihaboy ang bata niya nga bisan buhi pa ini. Ginsunod niya sa karton, kag ipabutang sa basurahan. Kalain sa iya. Kag subong, bantog na siyang artista. Kag wala lang sa iya natabo. Bisan isa katulo nga luha, wala gid siya nausik para lang sa bata niya nga to. Salamat na lang kay Inday Kari. Hugot sa buot ng gidbato niya ang bata nga ato. Ba? Sino ini parang nagapanuktok sa kundo ko man? Mapahuway na kung tanay ako, pro. Sino ina? Ako ay ni Shalimar. Si Pritzil man ina. Ang bading assistant director sa akong bag-o nga pelikula. Magsulod ka! Ay, Shalimar! Ay, may matahom ako nga balita sa imo. Ano ba ina, Prido? Ako si Pritchell. Ano ka bala? Nalipat ako O ano?
Ano ba lang nga balita, ina? Ay, sa banta ko na ang lalaki nga ginapangita mo. Kag sino naman nga lalaki, ina? Ay, may party karon sa balay ni Madam Sally. Kag imbitado kita tanan nga cast sang bago nga pelikula. Amo man ina gihapon. Kag abi mo, natak-an ako magkadto sa amo sina nga party. Siya Limar, lain ini iya. May bisita nga maabot. Kilala ni Madam Sally. Kag isa sa mga bisita, amo si Larry D. Florianes. Larry D. Florianes? Sino na siya? Ay, isa ka royal blood sang Italia. Kaginang anak ni Madam Sally, naging abiyan ni Larry. Kag ginagda niya ining magbakasyon diri sa Pinas. Kag nagpasugot man ini. Kag ang iya sini nga amay kilala dito sa Italy. Ha? Kag kung mapatay ang amay niya, siya na ang manunubli. Sang ranggo sini dito. Kag siyang manubli sang manggad. Kag kon ikaw ang yamaluyagan, day, ang itawag sa imo, amo si Lady D. Florianes. Matuod bala, Pretzel? Yes! Kagsuno sa ako na balanday, nagapangita siya sa mangin asawa nga Pilipina. Matuod bala, Pretzel? May chance bala ako nga mangin lady niya? Yes, of course. Matahom ka. Materiales puertes. Gani, tingwaong ko nga ikaw ang mangibabaw sa mga ambisyosa man nga mga babayi nga nagahimulat nga mangin asawa sang isa ka dugong mahal. Pretzel, hindi ka magpalibog. Ako ang matulupangdan sang Larry nga ina. Magtanaw ka lang karon sa party, Pretzel. Amo na gid ining kinahandom ko. Ang makapamana sang isa ka royal blood. Amo na ini. Kaghamak mo ang itawag sa akon. Ang itawag sa akon sang tanan, amo nga my lady. Kag pagkatapos, masaludo sila sa akon nga daw isa man ka royal blood. Oy! Kinahanglan nga ako kid ang mapilian sang Larry nga ina. Kinahanglan kid. Kag ang akon isuksok nga bayo. Amo ang bayo nga hulmahon ang lawas ko. Kag makita ang bugos ko nga lawas. Kag sa sina, wala na siya sang iban nga pangitaon pa. Shalimar, wala ka ginbunag sa kalibutan. Agud nga magtupa lang sa isa ka driver. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya.
Hinungdan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo